sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga
groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit. Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. Impunto alas 8 na ang takna sa aga. Welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita ya mga kabinan sang Domingo. Petsa 12 kita sa bulan sang Disyembre. Tuig 2021. Wow, kadasig lang sang aton iyang mga inadlaw, no? Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. And it's, pila na lang, 15 days to go, no? Insakto, 15 days to go na lang mga kabinan kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Paskwa. Na muna kadasig ang aton yung mga inadlaw sa aton yung mga kauturan. So, kamusta kamo dira sa aton yang mga suki, sa aton yang mga tagpalamati sa subong naman iyang aga. Subong sa aton yang mga kabombo. And sa aton yang mga kauturan, it's another day, it's a Sunday. Bago lang gidig ilup na kita, nagupod kita sa isa ka Santos nga misa ginapatigayan sa Our Lady of Candles sa parish, no? Sa upod sa kay Monsignor Felix Pasquin sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So subong mag-updanay naman kita sa aton iya nga pagpangalagad rigid lamang ya mga kabiran sa Good Morning Philippines. Upod ang inyo sa inyo mga kaupod subong iya nga aga. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning, Bombo Andrew. Yes, Bombo Ann, good morning, no? Kag may aga sa tanan nga mga kabombo, sa mga nagaupod man sa aton subong aga, no? Good morning sa inyo dira kag gahilapit na ang adlaw sang Pasko, Bombo Ann. Kadasig, no? No ginapang sa pa pala ginapanghunos na nga mga inadlaw kito gay pag-abot tas bisa adlaw sa Pasko. Sana lang kas manabilin, magabulag na kita sa tuig 2021. Ma-welcome naman kita Bomboan sa 2022, no? So, may mga, concern pa bala, may mga wish list na bala Bomboan na kada isa sa aton. Gani man. No? Before magabot ng Pasko, kag before kita magbulag sa tuig 2021, nado alos mo buwan makitaan mo sa wishlist matapos ng COVID. Doon mo na, no? Amugid ng pinaka-priority subong, no? Sa aton yung mga kauturan nga
matapos na ng COVID. So, Yes. dali na lang gid. Ano na ba tiyagan taman gid ya subong amat-amat na gid man kita mo ganit somehow sa aton nga mga kauturan no makaselebra naman gid kita iya sang sang Christmas, di ba? Sa mga kauturan ta makatipon-tipon na, makagwa na, unlike ya sang tinalikdan to yang ati naga Paymuyong sa balay. Gapahimuyong Paymuyong sa lang gid. tagsa iya ka mga panimalay. Susubong niya, at least daw ka okay naman gid no? So kabay pa nga sa pagbulag sang tuig kiti ginatanaw diri malabot na gid nato ng herd immunity, hindi lang sa aton sa Bacolod, sa Negros pero sa bugos iya nga Pilipinas kabay pa and pag-abot iya sang bag-ong tuig. This is a Yes. brand new year para sa aton tanan kag ang COVID ara lang na dira pero kung vaccinated kita ya tanan niya somehow Wala problema. maghalog-halog ang ato niya nga mga restrictions. Sakto ginabomboan, no? So subong ma-feel tagid ya. Ang amo na gani balbala nila subong nga tuig nga Pasko at ma-feel tagid bala ang Pasko o kunang Christmas. Kung ikumpara naton last year bomboan, lain gid ya ang celebration naton. Lain itong pag sinalayo naton last year mo, no? But let's hope this year, no? Sa 2021 mangin may rin aton Christmas, no? Importante dala bala bomboan maayo lang gid ang aton lawas, no? Ang aton nga wala kita blasang may ginabatsyag drabi nga kung ano dabi nga mga sa masakit. As long as nga gapadayon taya, makaselebra gid kita sa Pasko kag magsugalaw sang bag-ong tuig bomboan. That's right. No, so sa aton yung mga kauturan sa aton yang mga kauturan kay sa aton yang mga kabombo hambal ta na gani no subong iyang aga diri sa aton nga para tuntunan sa Good Morning Philippines mayara kita iyang mga tupiko nga ginhanda gid para sa inyo sa aton yang mga kauturan sa aton yung mga kabombo sa subong nga aga unahon tani karon no ang mayari kita dire segment no dire sa Yes. aton yung mga palapot para tuntunan dire sa Bombo Radyo Bacolod Christmas Around the World 2021. Paano ginaselebrar sa mga kapungsuran no sa iban nga mga kapungsuran ang Yes. Pasko no especially subong tido naglain na gid man because of the pandemic. So karon hibaloon naton paano ginaselebrar ang Pasko dito iya sa Turkey. No, mangina kaupod taman karon ang ato nga bombo correspondent si Ma'am Alma Kudja. No, agud i-share niya sa aton Wow. paano man ang celebration sang Christmas iya mga kabiran dito iya sa Turkey. Okay, bantayan nyo na ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. And of course, no, sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kabombo, mangin kaupod man naton ang isa sa mga manunudlo diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Pero hindi lang siya national ha, kundi nangin global awardee pa ini siya. Wow. Magambal kita global, it's a worldwide no, sa bugos correct. ng kalibutan. Paano siya nangin Global Educationist Awardee? Kining si Dr. George M. De La Cruz. Yeah, No, halin sa Pilipinas, kag we're proud halin siya diri sa aton sa Bacolod, taga Barangay Banago, syudad sa Bacolod. So mangin kaupod naton siya this morning via Zoom. Bombo Andrew. Yes, bomboan, no? Kag sa dugang pag natong nga topic, kag mga bisita man, may mga grupo man ni sila bomboan actually, no? Ang masilig man natong grupo man is mga pamantanon. Ginkilala ni sila bomboan na Sowing Legacy Movement. May mga dako naman sila bomboan nga mga impact sa community. Kaangay man bing nag-help man sila sa mga out-of-school youths no, nga makapangita before the scholarship. But bomboan, ang ato ni subong topic sa ila, ang sabahin subong sang gender-based equality bala, no? May mga advocacy ni sila bomboan nga way labot sa gender-based equality but also how to organize man bomboan sa mga pamatanon subong, no? Kag ato man bomboan makaupod ang mga organizers sa siling nga grupo sa Sowing Legacy Movement kag ang ilan ni nga mga advocacy ato ni karon bomboan talakayon siniman nga aga bomboan. Kag sa dugang pagid, no, hindi na siya bomboan kompleto ang Pasko kung wala ang pag-ubras sang mga lanterns, no? Kung nang wala kung wala naga-exister ni mga parol bala bomboan. So subong nga ato man ni sao, no, ang spokesperson sa BGMP Regional Office 6 nga si Jail Chief Inspector
Anthony Jairos Dohilio Bomboan. No, isa-isa man rin sa aton, i-share man sa aton diri ni Sir Dohilio kung ano gid man ni Bomboan nga mga district jails diri bala ang nagapatigayan sa mga lantern makings. No, way labot bi nga nagahatag ang mga inmates naton bisang kalingawan, no? But also Bomboan may benepisyo man sila, no? Kay sila man ni mismo Bomboan makaganara sa pag-obra ni o kung ang inibing nga livelihood project nga ginapatigayon sa Bureau of Jail Management and Penology Bomboan. Yes, no, sige, no. So, initanan ha, diskusyonan naton diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Syempre, sa subong naman niya nga adlaw, it's a Sunday, hambal ta na gani kay na, no, nag-uulup danay kita kay nagsimba kita online or nag-upload ka mo sa amon sa Facebook kung hindi gid ka mo yan physically makakadto sa search kalabanan na bido na sanay naman Bombo Andrew nga online mass meaning nagaupod sa aton via Facebook Live kita mo sa mga kauturan naton nga nagaupod sa aton no nagabantay sa aton. That's every Sunday upod naton si Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish. Pero sa subong December 12 ang aton nga Bible verse for today taken from the book of John, chapter 7, verse 16. My teaching is not my own. It comes from the one who sent me. No? So, amo nang sabat ni Jesus. No? So, hambal ni Jesus, my teaching is not my own. Correct. Hindi niya iya kaugalingon, but it comes from the one nga naghatag sa iya. Kabalo ka sa pangabuhi, Bombo Andrew, no? Somehow kinanglan naton gid may mga giya sa aton. Correct. Sa aton nga matag adlaw nga pagpangabuhi. Kinanglan naton ang guidance, kinanglan naton ang proper guidance, no? Para somehow hindi man kita malisa kati sa tawhanon subong sa kadamo-damo sa nagakatabo sa aton, nagakalanabo sa aton, no? Kung kisa basi malamon kita hambal nila sa mga earthly, mga mga material nga bagay or mga kakatabo nga mga bagay diri sa kalibutan, kadungan man sang gani tawag sa paglain sa dalagan sang tiyempo, no? Sa age naton subong ati kung tanawon mo do ka computer age na tanan, no? So pero basi malimtan naton may mga bagay nga kinanglan dapat giyagid kita, no? Spiritually, no? Para nga hindi man kita malisa, Bombo Andrew. Yes, correct it Bomboan, no? Kay kadamaan sa aton pag 2000 na sining nibing kay Chakto to na mention mo do ari na kita sa digital age, no? Mostly daan Bomboan one click away na lang gid, no? So because of that ang kadamaan sa aton do nadala na gid sang sistema bisang kalibutan Bomboan masiling naton na no sistema na gid. May mga butang gid tuod Bomboan nga sang wala pa ni ang ining digital age may mga naanda na kitaya, no? May mga pagpati na kitaya Bomboan nga naandan ta nilin pag kita sang gagmay hasta na pag hasta nakapamilya na kita nga atong Bomboan, no? Nga ang number one nga aton gid nga naandan is amo na ang pagpati kag pagtuo sa makako Bomboan, no? Okay, because of him nga kung wala na Bomboan wala kita nakadangat sa amo ning sitwasyon subong, no? Kaga wala ni naton lang puwasan ang amo ning mga problema kaangay sang sininga pandemic kag pag imbento Bomboan sang bakuna, no? Kung wala na sa iya Bomboan gin-provide ang inabing nga wisdom para may i-kontra kita batok sa nasining COVID-19. Subong guro Bomboan ano na lang ngayon ang sitwasyon nato, no? So amo na bala, no? Ang ginatano nato na brighter side sana siling nibing nga mga sining nga mga verses o mga scriptures Bomboan. Kay kita man mismo nga mga tao ang makapulos, no? O kung kita man gyapon Bomboan na makabenepisyo sa amo nibing nga mga pagtulunan, no? So dapat i-walk by faith not by sight bala Bomboan, no? Ano ginaton i-practice ginaton Bomboan kung ano ning mga naanda naton kag hindi lang gid kita magpatama o kung magpadalom gid Bomboan sa nasilay ning sistema sang kalibutan Bomboan. Yes, that's right. No. Okay, sige. No, so sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, Bombo either without much ado para sa aton nga mga kauturan, no. Hibalon ta niya Christmas celebration kundriya sa aton sa may
Bacolod, sa Negros, sa Negros, Pilipinas, Pilipinas. no? Syempre ga-matter na sa aton. Subong kita mo, may mga opening of lights, about mga kauturan, tado ginahidlaw na, no? Sa sining mga opening of lights, tanan, hindi mapunggan, no? Hindi Yes. mapunggan, malakat gid, kiti syempre, ma-feel gid naman ang Christmas, Oo, no? nahidlaw gid mo. Nahidlaw gid. So, ibaloon taman ang selebrasyon sa iban nga bahin sang kalibutan, Bombo Anthony, no? Sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, kay today, this Sunday, Yes. sa aton nga palatuntunan diri sa Good Morning Philippines, i-feature naton ang Christmas celebration sa Turkey. Sini nga pungsod. Paano ang ilang nga celebration? Yes. Again, hambal ko na gani mga kabinan, upahin ka upod na to ng aton iyang Bombo International Correspondent, si Ma'am Almanes Kudja. No? Direkta iya sa may Turkey. Alright, sige, Bombo Anthony, take it away. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Mutlu Noelier! Mutlu Noelier! Amo ini magtinamyawanay sang Merry Christmas sa lingwahe nga Turkish. Nga amo naman ang official language sang pungsod Turkey. Ang Turkey o Republic of Turkey nga yara makitaan sa peninsula sang Anatolia kon Asia Minor. Sa Western Asia kag may mga katupad nga mga pungsod sang Greece, Bulgaria, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Iran, Iraq kag Syria. Ang pungsod Turkey nga ang kapitala mo ang Ankara. Kagang Istanbul amo ang largest city diri. Ginapamunuan sang ila presidente karon nga si Recep Tayyip Erdogan. Sa bahin sang latest population o kon ang kadamuon sa mga pumuloy diri kag ginatawag nga Turks o kon Turkish. Ini sila ang nagadangat na sa masobra 85 million kag mayorya diri nga Muslim o kon Sunni Islam ang ila relihiyon. Rason nga wala sila nagaselebrar sang Christmas diri. Apang may mga pumuloy man sa Turkey nga mga Kristiyano kag bangod siniya mabatyagan man ang espiritu sang Christmas diri. Paano naman magselebrar sang Christmas ang mga Christians sa Turkey? Kaangay sa mga Pilipino nga yari diri nga nagaobra kag ang iban diri nga nagapuyo. May makitaan nga mga colorful Christmas decorations sa palibot. Kalakip na ang mga Christmas lights kon gabi. Christmas trees man sa mga balay sa mga Christian people diri. Noel Baba, amo ang pagtawag sa mga Turkish kay Santa Claus nga ila man ginapatihan nga nagapanghatag sang regalo. Hindi sa adlaw sang Pasko kundi sa New Year's Eve. People in Turkey are more used to celebrate New Year's Eve, which is a much bigger celebration than Christmas. Pila sa mga Turkish dishes o kung ginahanda sa mga Turkish Christians sa tiyon sang Pasko ang ginalikipan sang turkey with stuffing, mashed potatoes, gravy, cranberry sauce kag vegetables. Yara pagid ang roast beef kag ham. Saliwat, Mutlu Noelier! Mutlu Noelier! Hello, good morning Bombo Radio Philippines. Mayong aga Bomboan, Bombo Andrew. Kamusta ka mo dira? Okay, paano mag-celebrate Christmas diri sa Turkey? Mga 2% or 3% of Turkish population are Christian, and most of those are migrants and refugees ang galing sa iba-ibang nga lugar. Tapos, siyempre kada balay sinada nagadekoran man nagabutang man sang Christmas tree. Tapos sa mga malls kag mga restaurant may mga Christmas light man. Amo man ang sa mga ginakadtuan sa mga tourist na may mga dekorasyon man sila dira. May simbang gabi man di. Tapos ang katahom sa dekorasyon sa ginaistara ni Mama Mary kag ni Jesus sa may Ephesus, makita mo na sa lugar sang Izmir kadamo sang dekorasyon dako nga bilin kag may siyempre may church man. Ginakadtuan ginada sang mga Christian kag mga tourist man. Di kami di nga mga Pilipino nag-apply kami mga December 24 ngayon na siyempre galuto kami sang pagkaon sa mga Pinoy
Ti mayo man kay nagustuhan man sa mga bana namon ang mga pagkaon sa Pinoy. Ang hindi na nila magustuhan ay nabala ang kanon. Ang ilay ang bugas na ginagisa pa na sa butter o olive oil tapos may mga ginamix as lang nga veggie o mga karne. Pero okay man sa man at least nagatelepon-tipon kami bisan sa malipot lang nga inuras. Naga-exchange gift man kami, mga kantahan, pero hasta lang na alas 10, hasta lang na sa alas 10, alas 11. Di magpululi na sila kaimbana nila, may mga obra mo. Pero okay man lang na at least nakita mo ang kapwa mo Pinoy bala bisan sa lipot nga inuras lang of the night ka mo ma-feel mo man ang Christmas. Di kung Christmas Day magwa ka lang para ma-feel mo nga Christmas Day gid may mag-greet man si imo nga Merry Christmas kung diri ka lang sa gwa sang balay mo ay gina sa may mag-greet di si imo kay kalinong-linong gid. Kaya mo na mahambal ko bomboan kung paano mag-celebrate ang Christmas diri. Merry Christmas and a Happy New Year sa intanan katanan ka bombo. Amo man sa akon nga iloy kag mga utod, anak ko, mga pamangkin ko, mga pakaisa, tiya-tiyo ko, mga apo. May halong lang kita tanan-tanan kung sino pa dang wala ka papaksin, magpabaksin na kay para maka piyar-piyar sa aton nga lawas maghalong lang ta permi ka mag-usar sang mas. Sariwat Merry Christmas and a Happy New Year. Ako si Alma Kodja, bombo correspondent from Turkey. God bless all. Bye. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, so there you have it, Bombo Andrew, no? Yes. Kay man ang Turkey, sila why man gito sila Christmas, no? Celebration. At mo na, may mga, may mga Pinoy, may mga Christians, no? Amo nang ila yung celebration, but Yes. generally wala. So, sang last time we had an interview man sa ni Ma'am Coach, gusto ko na ganun mo pauli man sa Pilipinas, lain gid siya. Boring gito ako naman. Oo, lain gid because kung ang tradition to be is Oo. different bomboan. Yes, correct. Kung ang natawuan mo ang lugar is ano ni gani pagtawag? Christian Oo, country ba? Oo. So, ma-miss mo Oo, ma-miss mo nangin man ang Pilipinas. Siyempre sa culture nila to, sila okay lang to sila kaya amo na nila na mata, no? But to us, no, tilain man na because kita kung Christmas, di ba kasadya, may mga caroling, Yes, no? oo. Sa una, bala Bombo Andrew, sang wala pa ning pandemic, kaya ni titanan na perting celebration, Oo. may ara pa ni may mga contest na para mas sadya pa gid ang aton Correct. nga Christmas, may mga contest ang kanta ni or kunano dre Daigon, mga carols, ana. daigon. Oo. So, ang Christmas party gid nga puwerte ka sadya. Di ba? You have your Christmas party sa inyong ulubrahan. Oo. You have Sa your schools. Christmas party sa imong mga abyan. Oo. You have your Christmas party sa inyong eskwelahan. Correct. You have your own Christmas party sa balay nyo mismo. Yes, exacto. Within the family bomboan. That is how we celebrate Christmas. Yes. Amo na and then syempre tanan kita, we're all excited. Momo Andrew sa Yes. ano nga pagtawag, Simbang Gabi. Simbang Gabi. Oo, di ba? That will be on 16 December na, no? 16 Oo. na. So, di ba kay kung magsimbang gabi ka, syempre makompleto mo na, amo na yung ginambal, Yes. matuman ang imong sining wish, no? But more than that, syempre, amo na blang ginaselebrar tagid nimo ang Christmas, no? Ang pagkatawo, no, sang aton iya nga Ginoong Hesukristo, no? Amo gid na siya, no? So that's why nga we are all excited sa pag-celebrate sang Christmas, Yes. gift giving, no? Sa muning aton diriya sa Pilipinas, Oo. Bombo Andrew. Yes, sa Bukid Bomboan, no? So, kita diri sa Pilipinas, kita di ko numubuan yung may pinakalawig nga Christmas. Christmas. No? Oo. Ni September, pag sulod Pag sa Berman. countdown na, Christmas ang dugay-dugay, no? Pag sulod sa September, dan Bomboan, nag-decorate na sang mga Christmas lights, nagabutang na sa mga lanterns dira, kag nagapa-music na Bomboan sa mga Christmas songs, no? So, layo pa tuod ang bulan sa December. Kita diri sa Pilipinas, ang mood bala Bomboan,
December na. September pa lang prong mudo nato yan do December na no. Do Pasko na gid bala bomboan. So tiya mo na ang isa sa mga rason nga do especially sa atong mga kauturan ka nga ito kay Ma'am Alma nga ginakahidlawan niya bomboan diri sa aton sa Pilipinas no. Kay kita ya basta Christmas ya sadya ginaya bomboan no. Amo na gani basta Christmas kag New Year wala tulogay no. Hasta na niya mag-aga nga kasadyahan yung aton nga ginaobra no kay subong tingaling amuning balambal naton nga si COVID-19 nagsulod so tidon medyo na untat ang aton nga excitement kag kasadyahan no sa sininga pagselebrar sang holiday season bomboan. Amo gani man pero at least subong nga matamat naman kita nga buhi-buhi naman no ang aton nga celebration because ang aton nga kaso sang COVID-19 ganubo naman hambal ta na gani earlier ang vaccination ti sige-sige man lapit na naton tanan malabot iya ang herd immunity. So kabay pa no sa aton nga mga kautran kag sa aton nga mga kabombo and makita-an nyo man no sa mga naglain-lain naton nga mga programa diri iya sa Bombo Radyo may baluan nyo man kung paano ang Christmas celebration sa iban man nga mga kapungsuran especially sa mga kapungsuran nga medyo layo or no? Hindi naton gawa mabatian. Correct. No? So, hibaluon interesting man. Paano yan tong Christmas celebration sa sa ini nga mga kapungsuran nga daw medyo sa Botswana ayan anong Christmas celebration no or sa Nigeria or sa diin pagid nga mga pungso din ang ka very rare parte bala Africa no mga Middle East bomboan daw ka curious mo no because lain man sila lain man ning ila sining nga culture Bombo Andrew correct bomboan kay kalabanan tiya when comes sa religion di bomboan ti kalabanan ginidaan ang amuning nga tradition is for related gid sa religion kaya sa mo na mga lugar ni sakto gito daan na mention man ni Ma'am Alma especially sa Turkey dito halos taban gito Muslims no? That's why why sila because kita yang mga Christians ti amo gid na yang aton because kabayan na sa aton religion kabayan na sa aton nga pagtuo no so sila no kung lain man ang ilang religion lain man na siya unless otherwise sa mga ara dito nga mga Christians man. But very few bomboan. No? Especially sa muna ang mga lugar do laka kita mga Kristiyano no. Kaya pag celebrate sang ilang nga Pasko is naboringan gid ang mga Pilipino especially dito nga nagatinerto. No ba naboringan sila kay laing gid man bibomboan ang ambiance sang Philippines when comes sa celebration sang Pasko kag New Year bomboan. Yes, that's right. No. Anyway, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, no, pag Bombo Anthony pagbalik sa aton nga palatuntunan sa subong iyang aga, we will be having a Zoom interview sa isa sa mga awardee. Hindi lang diri sa aton sa Pilipinas pero Global Educationist Awardee ni siya, no? It means pang international bomboan. Yes, no. So ang kalidad no sa mga manunudlo naton, sa mga teachers, bago lang natapos ang Teachers Board exam, no? So congratulations sa mga bago nga mga teachers, Bombo Andrew, no? Bombo And sa iba naman, kung medyo wala nang palaron, sunod naman may next time pa na no? May next time gid permi. So importante kwan lang review kag tuon mayo, do your best pag kwa exam tianhon mo kun way ka nang palaron next time naman Yes, no. Positibo lang dapat. So sige no, isa ka manunudlo diri sa aton sa Handumanan National High School, Senior High School. May kaupod naton siya subong yang aga. Kilalahon ta siya, no? Kay before ni siya naging educator, before ni siya naging teacher, damo man trabaho ang iya nga nasudlan. Actually, nurse by profession gid ni siya, no, sa aton nga mga kabombo. So nga man nga nagsulod siya, no, sa education. Wa niya to na pagpadayon ang pagka-nurse niya, no? Kay registered nurse, no? Bombo Andrew. Registered nurse. No, registered nurse. Pero amo ginakis ang calling mo bla, ang natapusan mo. Hindi mo mapaktan, kundi kaya feeling mo din ka mas effective. Feeling mo din ka mas nagakabakay, dira ka. Kasi matingala ka man lang Sa along the way, sa nagka-eskwela ka Bombo Andrew, amugid ko nimo. Pero
pag-abot mo na sa inangan, o dula inahaw. Yes. Amugin. Sina tanan mga pagbuot man na mo, Oo, no? correct, Bobo. Nga ang nag-abot sa sinaiyang nga bagay, no? Yes. So sige, may mga purpose gid, Oo. no? So initanan ha, diskusyonan naton samtang kita nagapangalagad drigid lamang sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Stand by. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season,
madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amon na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon, upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may Time check, 43 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sang aga. Mga kabombo, welcome back. Diri sa tangoplen tuntunan ang Good Morning Philippines. So diri kita liton kita diri sa aton nga topic subong aga. Kagato man ni makaupod ang mga grupo sa mga pamatanon man Especially sa bayan sa Sowing Legacy Movement ang ilan ning project subong and related into ICT facilitated gender-based violence nga may hashtag kabayanihan, kabataan bayanihan. Dialogues and hackathon on creating youth-led innovative solutions to address ICT facilitated gender-based violence. So ang youth and students advancing gender equality o kon YSAGE and Sowing Legacy Movement Incorporated o kon SLMI together with Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific o kon in partnership with the United Nations Population Fund o kon UNFPA kag ang Canadian Embassy in the Philippines. So they have their projects man. So mga kabombo aton man ni sila nga makaupod sa mga aga kag ipatalakay taman sa ila kag ang one of their purpose or their project nakabaton man isang pagpasidungog o kon award ginkilala man ang amuning advocacy. So subong nga aga aton man ni makaupod ng mga organizers kag ang team sang member or team sang Sowing Legacy Movement nga mga organizing team of initiatives sang organization on ending ICT facilitated gender-based violence sila ni Ma'am Chris or ni Ma'am Jelly David, Sir Dustin and Sir Adrian Patricio ang project led sang Men for Equality. So mga kabombo aran sa piyak ka linya kag aton man sila i-welcome diri sa aton nga programa sa Good Morning Philippines. Mga ma'am and sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupo niyo subong si Bombo Andrew and Bombo Ann. Good morning everyone. Hello, good morning. Sir Adrian, Ma'am Jelly and Sir Dustin, welcome. Good morning. Good morning, sir. Okay, sige. So tagaan ta kamo sa time nga maka-greet to everyone. Have a good morning, blessed morning and basi may gusto makabo nga pagatamyawon sa inyo nga mga family members nga nagapamati man subong nga aga. Mauna ko anay kay Sir Adrian. Sir Adrian. Okay, so thank you, Sir Drew. So good morning everyone. So I'm greeting my office mates in Cadiz District Hospital. So Ma'am Nancy, nang Chen, nang Cyrus, nang Tere. So they're listening right now. So, good morning to each one. Salamat naton sa Bombo Radio. Okay, sige. Thank you, Sir Adriano. And next kay Miss Jelly. David. Miss Jelly, good morning. Miss Jelly, good morning. Okay. Okay, nakamute? Nakamute si Miss Jelly. Okay. Sige, ma-proceed ko kay Sir Dustin. Sir Dustin, good morning.
Good morning everyone. So I'm really honored to be here today. And gusto ko lang i-greet ang Social Work Society kay University of Negros Occidental Recoletos and also tanan yung mga Galantaw Subong. And of course, ang Sowing Legacy Movement Incorporated and YSH members all across the country. So, mayong aga sa tanan. Okay, wow, that's really great, no? Kanami, isang inyo, bing advocacy. Kagang inyo ni Sir nga, with Sir Adrian and Sir Dustin, no? Ang inyo ni ba nga ginatuyo, good. So, okay na si Ma'am Jelly. Ma'am Jelly, balik ko sa imo. Hello, Ma'am Jelly. Mabatian ko na Ma'am Jelly. Naka-mute siya or wala. Miss Jelly, good morning. Morning. Okay, ara na siya. Sige, Miss Jelly, good morning. Welcome. Okay. Okay, sige, no? So, balikan ta na lang siya. Okay. Sige, Miss Jelly, no? I think do may problem guro sa audio mo dira, no? Kaya, okay na. Sige. Miss Jelly, try ta. Last time. Sige, Miss Jelly, good morning. Ay, sige, no? Ma-proceed na lang ko liwat, no? Sa kay Sir Adrian and then with Sir Dustin. Pero before na, no? We know naman you are part of the Sowing Legacy movement, no? Together with Sir Charles, no? Sir Adrian, but ano gid ni ang Sowing Legacy? When gid ni siya gani nag-start ang Sowing Legacy movement, Sir Adrian? Okay po. So the Sowing Legacy Movement Incorporated started in 2016. So it is a network of friends, actually ng just a random conversation among people, and then we decided that we nang create this kind of organization. So one of the flagship program of Sowing Legacy Movement is our scholarship or educational assistance program. So currently we do have 55 scholars all over the Philippines, and most of them are social work students, and also nang others are taking other courses man also. So currently we also have our legacy home located here in Bacolod City. So some of our scholars, especially ang mga kabataan naton nga wala sila signal because they are situated in far-flung areas nga mga wala gid internet connection, knowing nga we are in the online learning right now. So nang we are nang locating them or ginapa-star namon ang mga kabataan sa aton nga legacy home. So ang Sowing Legacy Movement Incorporated, so we are relying to the kindness and generosity of other people. So a lot of people are nang pledging 30 pesos per month, or others nang pagid mas dagko pagid nga mga pledges, and may mga sponsors pagid iban nga naga-support man sa pag-eskwela sang amon mga kabataan. And we are also conducting a lot of activities like psychosocial support programs. We are also doing outreach programs and a lot more. Leadership camps. So every year we are conducting our legacy camps because we wanted to produce more leaders who will create social impact. So hindi man lang gusto namon nga kami lang makabalo or kami lang man ang mabulig sa pagtapna sa mga problema tadi bala sa aton sosyedad, but we wanted to create more leaders who will also partake in social transformation. So siguro si Sir Dustin may idugang pagid about Sowing Legacy Movement. Okay, sige. Thank you, Sir Adrian. Sir Dustin. Yes. And aside from that, of course, no. Actually, the organization really started at 2014, pero wala lang siya actual name. But it was officially named on the year 2016 when we applied for a NGO or for incorporation. Okay. And yes, sakto tong ginambali Sir Adrian na right now, we have a lot of programs with all different advocacies, and we have here Legacy Cafe in Bacolod City, where we try to cater the needs of the scholar through the Legacy Cafe. And we also have activities such as this Kabayanihan Dialogue and Hackathon. So yung Kabayanihan Dialogue and Hackathon naman, this is in partnership with YSAGE, UNFPA, Coalition Against Trafficking for Women, and the Canadian Embassy. So this project naman focuses on decreasing and eradicating ICT-facilitated gender-based violence. And these are series of talks that we talk about this topic with experts and with key speakers in order to educate a lot of people within terms to ICT-facilitated gender-based violence. And this is also like an intergenerational talk because this is open for everyone from across ages. And one of the main project of Kabayanihan Dialogue is its
contest and hackathon. Oo. And in the hackathon, we gave 10 winners, which enables them to pilot a project, all focusing in eradicating ICT-facilitated gender-based violence. And one of the winners actually is Sir Adrian Patricio, which is he is the project lead for the Men for Equality. Ayan. And there are also 9 other winners all across the country na nanalo rin during the hackathon period of the Kabayanihan Dialogue. Okay. I see. Wow, that's really nice, no? Sige. Balikan ko, Sir Dustin and Sir Adrian, si Miss Jelly, no? Ba si okay nagkaroon iyang audio. Miss Jelly? Hello, good morning. Okay, nabitayan na nato ng golden voice ni Miss Jelly, no? Sige, kaina kay do may problem kita sa audio. Miss Jelly, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Thank you. Okay, so Miss Jelly, no, before ta mag-start, no, basi may pwede ka ka-greet good morning to everyone, no, sa imo drami nga mga members man dira sa family nga nagapamati man subong sa imo, Miss Jelly. Good morning sa tanan nga pamati, kag good morning gid sa Sowing Legacy Movement Incorporated kag sa Social Work Society kag sa family ko kag sa Kawayan. Good morning. Okay, sige, salamat gid, no, Miss Jelly, sa imo nga time together with your team, no, and or as the organizers of Sowing Legacy Movement. So Miss Jelly, same man to, no, para sa imo, no, nga ano sa may Sowing Legacy Movement, ano ni ang pagtan-aw mo ang basta magsiling kita sang Sowing Legacy Movement, Miss Jelly? Just like sa ginhambal gani nila nga dugtamo activities ang Sowing Legacy kag open gid siya sa tanan nga mga youth or mga pamatan-on nga gusto gid mag-develop ilang leadership at tanan nila nga skills. Kay ako mismo isa sa mga volunteers sa Sowing Legacy. So nag-volunteer ko para maging involved sa mga activities sa society, sa communities, and gahatag gid sila mga opportunities nga maghasa sang mga talento sang mga pamatan-on. So ga-open ang Sowing Legacy sa mga gusto mag-volunteer, especially ang mga scholars nila, gina-involve din nila sa communities kag other mga social welfare activities kundi nga mapasundayag nila ilang mga talento kag mga skills. Amo na wonderful ang Sowing Legacy. Oo. Okay. Okay, sige. Salamat, Miss Jelly, no? Mabalik ko sa kay Sir Adrian. Sir Adrian? Yes, sir. Good morning. Sige, Sir Adrian, no? So, as the Sowing Legacy Movement, before kita mag-proceed to sa mga, ano, no, ang sa Kabayanihan and for the ICT, for the gender equality. So, Sir Adrian, ang Sowing Legacy Movement ni siya, pila ka na di katuig, ano ka na di kalawig nga nangin part sa amunibing NGO? So actually, it was a funny story when I started with Sowing Legacy Movement. Okay. So I was a social work student that time at the University of Negros Occidental Recoletos. And I don't really have that background on the leadership. So that's one thing, a beautiful man about SLM, is that they are not looking for bright stars, but they are creating bright stars. So I consider myself as a trash gidya when it comes to leadership, gidya bala sir, because wala gidya background. I'm just a plain student, nga very concerned lang with my academics. Gakagto lang ko sa akon nga ang akong routine permi lang dorm, eskwelahan, until such time nga I was involved in ng Social Work Society. I became the president of Social Work Society by 2017 and I was assigned si Dr. Richel, the founder of Sowing Legacy Movement. She is advisor namon sa organization. And at the same time the director of the UNOR. So she involved me in Sowing Legacy Movement during my reign man also, or my throne as ng president of the Sowing Legacy Movement, of the Social Work Society. So from that moment, I was shocked, or I was immersed with the kind of ng advocacy that they are doing. So daw nakibot man ko nga may mga amuni galing nga mga tao nga they are very driven to help people nga they are not comfortable seeing other people nang suffering from kind of afflictions or whatsoever. And then since it is closely related man with my work as a
social worker kag sa akon nga profession. So I continued gid as a member of Sewing Legacy Movement. And then after I graduated sa social work, I then ando ka nagsuffer man ko from a hiatus, something like that, because I have to establish my career. But one thing again, a beautiful with SLM is that they are still opening their doors if you want to come back to the organization. So amo na nang I have very great gratitude gid sa SLM because wala sila yan nakapoy or something mag-ichindi sa imo nga, like for example nang you don't have that capacity or you don't have that ability to speak with other people or wala ka pag mo ng mga skills, but SLM they are very patient, they are very nang facilitative kag nang helpful gid sila kung paano ka bala mag-grow as an individual. So I am very much thankful and privileged gid nga naging member ako sa Sewing Legacy Movement. Okay, well that's very nice, no? But by the way, Sir Adrian, you're still studying, no? Or yes, sir. graduated So I'm currently pursuing my Doctors of Philosophy degree in Development Management. Okay. Here, dire man sa isa ka university, dire sa Bacolod. Yes, sir, sa Recoletos de Okay, Bacolod sa Graduate Luno School. man. Okay, sige, no? So, thank you again, Sir Adrian. Same question with Sir Dustin. Sir Dustin? For me, I started a little bit earlier kay Sir Adrian because I joined the organization when I was 14 years old. So that was like years ago. And that was on 2014, 2015. And I was just the participant of this leadership seminar. So dagi nagsugod ang tanan-tanan sa nga journey ko with the organization. So same like Sir Adrian, what is really great and wonderful about Sewing Legacy Movement Incorporated is that they were ara lang sila Japon regardless kung mahalin ka or you want to pause for your advocacy building and to build your career. They will always be there because like 2 years ago I also built my career and returned in the Philippines for also self-development now. And now I'm on my second course then at a university here in Bacolod, taking up now social work. So I guess with all the learning experience that I have gained from the organization, I can now apply it to my next profession, which is being a social worker. So amo ginigurong namin is sa Sewing Legacy Movement Incorporated, and we are inviting people from across all ages, regardless if experienced or inexperienced, to join the organization because hindi ka mo mahadlok kay whether you're inexperienced or experienced. Sewing Legacy Movement Incorporated will really help you mold your leadership skills. So we are not let's say biased within terms of experience nga dapat dabo ka experience sa community organizing or leadership skills, but we really open up into mentoring people and being also mentored by experts. So ang magurong nami sa Sewing Legacy Movement Incorporated is because we learn with one another. And I hope you learn with us if you want to join the organization in the future. Okay, sige. So, Sir Dustin, thank you, Gino. And next, kay Miss Jelly. Miss Jelly, same question with together with Sir Adrian and Sir Dustin. Sa ako naman yan, nag-join lang ko sa Legacy sa July. So, bago pa lang, newbie pa lang gid kuya sa Sewing Legacy, mga 6 months pa lang kuya sa Sewing Legacy. Pero ang Sewing Legacy is not new to me kay si Doc Rochelle, ang co-founder ng Sewing Legacy, is ang department head ng social work program sa UNOR, which naging introduce naman ang Sewing Legacy sa amon. Pero during that time, sa mga first year, second year pa ko, wala ko lang yung sa pakanay nga or mag-join. Pero during sa pandemic na-realize ko nga kakulang pa. I need more experience. I need more to hone my skills as a future leader someday and para maging effective na social worker. Correct. Then, nag-chat ko kay Doc, nag-ask ko help if ever nga makahatag siya opportunity nga or any opportunity nga maka-help sa akon or Then, gin-offer niya ang Sewing Legacy. So, nag-start na to nga hambal niya nga kung pwede daw nga makastay sa home. And dito, naghatag siya mga activities as well as mga opportunities nga related sa course ko, like mag-facilitate sa mga bata, ng mga
ini nga mga cases kundi nga mahasa ang akon nga mga skills. And just like sa ginhambal ni Dustin, hindi mo kinanglan nga maging grabe hindi mo experience para batunon kanila. Kasi sa case ko, hindi man ko amo ginakatanda or ka skillful, but legacy movement corporate accept me nga kung ano gid kagin ra ko nila gin train asubong gina-train ko nila kag ang iban pa gid nga mga involved kag mga youth nga gusto mag join sa Soaring Legacy. Kag I'm very thankful naging part ko sa Sewing Legacy family, sang Legacy family, and I'm very much grateful sa tanan nga mga involved nga tao kay they're part kung ano ko subong kag maging ano ko sa future. Okay. Miss Jelly, you're still studying man, no? Yes, sir. Oo. I'm fourth year social work student po. Graduating na rin po this Okay, so most of you gid gali, no? Social work gid ya gali. So, isa lang gid yang buot silingon, no? Kung nga ara ka mo sa Sewing Legacy kay para makabuli gid sa community, no? But before that, balik ko kay Sir Adrian. Sir Adrian, Yes, as sir. you have mentioned man be, no? Kay nga ano, among ginibing mga advocacy, anyone or someone who inspires yung among ginibing advocacy be ang dapat naton tutukan kay kabalo kita kung ano ka budlay, no, ang situation subong ang community subong mambal gid ba naton nga do ka toxic sang community, do ka damo gid subong sang problema sa aton nga community, no, ang community naton hindi parehas ang una. Samtang nagalakat yung panahon, nagadugay ang komunidad naton do nagahingko na gid, no? Ang society because of sa iban nga nagkalain-lain man nga mga circumstances, Sir Adrian, why? Sir. So siguro tanan man tanga ang mga organization, they all have their reasons nga why they involve themselves in such advocacy. So siguro one of the reasons why SLM nang involve itself to this kind of platform, it is because each one of us or ang tanan nga mga members ng SLMI may ara mo kami tagsa-tagsa namon nga mga experience nga nagmotivate sa amon nga mag-involve sa ceremony nga advocacy. Okay. So ang amon nga founder nga si Doc Richel, she have been through a lot of poverty man, she have been through a lot of struggles, and that's one reason man siguro why she put up Sewing Legacy ng Movement Incorporated, because she can't allow or she can't just let another child or something like that to suffer from this kind of affliction man Japon or something like that. Nga hindi namon gusto nga may ara Japon bata nga nagaobra Japon sa sakada, hindi namon gusto nga makita Japon mga bata pada nga gakagutman or may ara pada Japon may mga bata nga wala pa may nabalaan or wala pa nang hindi wala nagaan oportunidad nga maka-eskwela. So that's one reason sang SLMI nga nagapadayon kami. So although kakapoy man or there's a lot of people who would not believe in our advocacy, they would hesitate or they would question why we are continuing in this kind of platform. But what motivates us or what keeps us going is the lives of people nga nagaka-transform namon. Seeing bala nga ang bata before nga nagaobra lang sa sakada is now a professional teacher or something like that. So daw kanami ilang batyagon or something like that nga ang kabuhi isang isa ka tawo nang you became part sa pagbago sa iyang kabuhi at such time nga siya man ang mabagos ang kabuhi isang pamilya niya. So siguro that's one motivation gid sang SLMI. So every day or every year something may nagaduga nga miyembro sa amon nga organisasyon, may kakadula. So that keeps us growing as an organization, and we are really thankful man sa mga ng organizations nga naga-support man sa SLMI kag sa ng all people nga nagapadayon nga nagapati sa amon nga kausa. So I hope that a lot of people will be inspired kung ano ginaobra sang Sewing Legacy movement. Nga hindi lang pwede nga it doesn't because nga wala taga-kaapektuhan sa ay nga problema mahipos lang ta or hindi na lang ta makipag-ugyon or something like that. So it doesn't mean nga it doesn't affect you won't care na. So there's a lot of things nga pwede mo ma-contribute. So that's one thing gid nga gusto ihambal ni Sewing Legacy movement. Okay. Well, ano gid subong, no? Maayo gid bala, no, kay may pila naman ko di ka mga interviews nga ang tuyo sa sinibing nga mga non-government organizations kaangay sa inyo is to help the community, no? Paano mapatin-ad ang palibot, especially ang kabuhi sa mga pamatanon, no? Tsakto gina na mention mo, Sir Adrian, no, kay subong damo ya ang less fortunate, no, na maka-eskwela kag ang iban
ano pa bala, no, do ginapasapayan pa ang pag-eskwela, duway gid bala ginatagaan sang importance ang education subong, no? So sige, salamat, no. And next, no, kay Sir Dustin, same question kay Sir Adrian, Sir Dustin. Yes, though a little bit of additional because Sir Yes, sir. Adrian really explained the core values that we have as an organization. Yes. Much more than we share the same experiences why we are involved in this advocacy. Also, we wanted to really put emphasis that we want to make helping as contagious as possible because like Sir Adrian said, na not because we're not directly affected by these societal problems, it doesn't mean that we're not going to involve ourselves anymore. Because kailangan ta Japon makiugyon, kaya at the end of the day, we are still one community and we are thriving all with problems, and we need to help each other and leave one another in such societal problems. Also, since SLMI really like one of its flagship program is its scholarship program. We wanted also to put to tell the story that each child is worth saving, regardless if they are academically excellent or not. Education is a right; it is not a privilege. And though sometimes, people would really question or like madulaan support sa scholarship program. But of course, what inspires and motivates us to keep going is the success of the scholars that we are all so proud of. And that keeps us going regardless if few people are supporting us. As long as people are believing on us, we will keep going, and we would like to make helping as contagious as possible. Nga contagious, no, kay makalalaton. Correct. Na makalalaton siya sa Ilonggo, but yes, it is really needed right now. We really need to make helping as contagious as possible so that we could lift one another. Sakto gid, no? So ang kinahanglan gidaan subong niya Sir Dustin is ang paghugpong bala o kung mag-isa kita sa amo nga problema, especially amo pa ning ginapangatubang naton subong concerns, no, wilabot sa government concerns, but also ang number one king concern subong ting health, Sir Dustin, no? But Sir Dustin, para sa imo ni subong may mga may mga sa mga imo man bing pag-obserbar, no, may mga nakitaan ka man bala nga mga pamatanon subong nga need gid bibuligan, Sir Dustin, para sa imo lang gid, no? Kung saan pa bala, kung pwede lang sila mabuligan, pag-isa-isahon na lang gid sila. Yes, if we do have all the resources, kung hindi lang gid like concern ang resources and monetary support, we can help as much as we can, and we can help every youth, mga kabataan nga kinahanglan help. But reality check, we do need also the support of everyone in order to help one another. Kaya amo na ganing ginambal ko that as much as we are not directly being affected by such societal problems, we are still encouraged to involve ourselves to create solutions for everyone. Okay. Sige, thank you, good, no? Sir Dustin, thank you, good. Ma-proceed ko kay Miss Jelly. Miss Jelly, same question man, Sige. So for me, one way to help the society is to educate the people. So need gid nga ipabalo pag i-edukar ang mga tao, especially nga subong ka-alarming na gid sa mga societal issues nga kakatabo. And one way nga ginahimo sang sowing legacy is sa youth sila gauna para mag-raise sang awareness sang education kag information about sa mga societal issues nga nakatabo. Kay reality ni siya nga dapat maintindihan sang tanan, hindi lang sa mga adults kundi sa mga kabataan. Kaya damo-damo mga activities ang sowing legacy sa tanan of all ages gid saya kay para mapa-intindi sa tanan nga amo na ning kakatabo sa atong society kag need good action and need ta cooperation sang tanan for it nga maging successful. So ang sowing legacy is the partnership man sa iban nga mga organization, mapa environment man siya or mapa human rights man sa partnership sila para mag-raise ang awareness sa tanan, hindi lang sa Pilipinas kundi sa bilog man nga kalibutan kay para it's very helpful
if tanan gaog yon. Correct. Tanan ga buligay. Amo na nga kanami sang Sowing Legacy ang and mga activities niya kay hindi lang sila mismo ang gahimo kundi agatap sila sa mga agency or mga organization kundi mas mapaano pag ang mga kabataan mapajoy. Okay, sige. Miss Jelly, no, thank you, Geda. So katuanin naton bala no kay Sir Adrian. So Sir Adrian ang sa hashtag kabayanihan, tanan ka muna din, no? Yes pa. Okay. So Sir Adrian, paano nyo tigayon, no, ang hashtag kabayanihan? And so nga amo ni siya, no, nga amo ni bing ang for the gender equality, Sir Adrian. So, obviously, sir, one of the reasons sa mga kabayanihan activities is to end the gender-based violence. So, we can see and from Facebook or any social media outlet that there's a lot of people who are suffering from gender-based discrimination, gender-based violence. So, ang kabayanihan sessions or the kabayanihan was actually initiated to address these issues. And then, now they provided a platform for different youth organizations to create their individual projects on how they can pave way or kung paano man sila bala mag-resolve sa amon mga issues. So each one of us here or ang ano di sa amon may ara kami mga proyekto nga gin-propose sa kabayanihan. So one of our approach to end gender-based violence is the Men for Equality, which ako ang naging project lead. So ang Men for Equality, so we wanted to address such issue by involving men because majority when we talk about gender-based violence, ang gina-involve talang gid are the women or something like that or ang mga victims, but we failed to involve men in such platform. Nga wala ta sila gakatagaan voice or we were not able to educate them in a way nga they can understand on how they can become part of the solution bala. So, that's one reason why we engage in such kabayanihan. So, we were we were just actually participants of the kabayanihan sessions, hackathon sessions of this specific organization, and then we were motivated to create our individual project also. So, ang Men for Equality, which later I will discuss man siguro the details of Men for Equality. Okay, sige. Sir Adrian, later, no, padalman ta inaang na siling mga Men for Equality kay subong tuod, no, as you have mentioned, no, ang sabayin sa mga kalalakinan, do hindi kid be mapamatian, no? Masami be matagangin sa attention, especially ang aton nga mga kababainhan. Sige, no, tagada ka karon tiyempo nga padalman na naton ng Men for Equality para to be fair man sa aton ring nga mga tagpalamati, no? Sige, Sir Adrian, thank you, good. How about kay Sir Dustin? Sir Dustin, same with Sir Adrian. Yes. So, as we all know, as time was developing, gender-based violence also transformed into a new form. Amo na siyang ICT-based, ICT-facilitated gender-based violence. So, from a personal experience or face-to-face experience, nagsaylo man ang mga violence against gender-based violence into the internet, into computer, into our phones. And that is why we also wanted to provide a platform where we can discuss all this with survivors, with advocates, and with everyone who would like to involve themselves. Amo na nga, we chose the word kabayanihan because we wanted to create a synergy or wanted to create a group of people who will advocate for gender-based violence and to hopefully end it in the process. So ang kabayanihan dialogue, no, aside from creating individual projects, this is actually focused more on discussing the issues and key experts in order to explain nga may mga ICT facilitated based gender-based violence, or also to educate everyone who were watching that time nga you can do a lot more. Like I know nga right in the social media it is really easy to distribute pornographic materials and all, and that is actually dehumanizing sa person involved, and we shouldn't really involve themselves into distributing and spreading without their consent. So that is one of the things that we talked about during the Kabayanihan session. And as what Sir Adrian said, no,
Of course, more than discussing about it, we would really like to create solutions out of it. So that is why we have this hackathon. So we invited a lot of organizations all over the country to create solutions nga magbuligay para ma-end niya ang gender-based violence. So most of the top 10 that we have were youth all over the country, and among isa ka project yan spearheaded by Sir Adrian, was one of the top 10 finalists or top 10 winners that was given the support in order to pilot a project focusing on the gender-based violence, or the ICT facilitated, which is its new form, gender-based violence. Okay, sige. Sir Dustin, no? Sir Dustin, Sir Adrian, and Miss Jelly, mas top kita ni for a while, no? Kay mag-provide ako da for another room. So, ano kita, no? Sugpunan ta ini, kag-diskusyonan ta pagid sang madalom ang inyo ni nga projects, no? And for the plans, no? Together with the Sewing Legacy Movement. Sige, ma'am and sir, please stand by kay magkatago ni sa plan ng mga importante nga mga panumdoma. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansan lang sa isa ka istasyon. Halin sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal. Time check, 27 minutos na nakaligat sa tak ng alas 9 sang aga. Mga kabombo, welcome back sa nagapadayon nga programa ang Good Morning Philippines. So sugpunan to naton ang aton tong mga bisita, balikan to naton no ang mga organizers sa idalom sa nga Sowing Legacy Movement. Sir Charles, Sir Dustin, and Miss Jelly, welcome back.
Good morning. Yes, sir. Good morning once again, no? Sa inyo, dara, no? Sa kay Sir Adrian, Sir Dustin, and Miss Jelly. So, sir, balikan ko si Miss Jelly, no? Miss Jelly? As technology develops, so we need something nga makakatch attention sang tanan nga people, especially sa mga youth. So, ang kabayanihan, so kabataan plus bayanihan. So, hindi nga platform gin choose to address the ICT facilitated gender based violence. Okay. So damo-damo activities nga which ang mga youth and mga other gender ages nga maka ano sang ilang nga mga talents para ma-promote mas creative in a creative way nga ma-promote ang mga awareness. So some sa mga activities ang kabayanihan isang songwriting composition, mga digital arts, and other activities which they can promote gender-based violence na mga like mga human rights, mga gender responsive leadership, and sa sinima nga ang activity or nga platform may mga series of discussion or dialogues nga kundiin ang mga participant gina-encourage nga mag-join sa mga kada dialogues nga kundiin dra nila kwaon ang mga ilang mga motivation or mga inspiration sa ilang mga activities nga pwede nila intrahan. So ang mga dialogues gina-compose ang mga human rights discussion, mga gender responsive leadership discussion, and sexual exploitation. So these activities really promotes awareness sa tanan, especially educate ang mga tao nga mga really need pa sang attention or education nga regarding sa sini nga mga topic. So it's really good, especially sa youth, kasubong damo trends and most youth ga-engage sa social media and sa mga iban pa nga mga activities mismo sa social media. So gin-choose sa mga organization or sa mga NGO na i-use ng social media as platform to spread awareness sa tanan. Okay, sige. Miss Jelly, thank you, Gino. Mabalik na ko kay Sir Adrian. Sir Adrian, as you have mentioned, the men equality. So, Sir Adrian, I know, no, may nahibaluan ka dira. So, ano ni Sir Adrian? Pwede mo man ma-share sa amon kay sa mga listeners? Okay, sir. So, the Man for Equality. So, one of the projects that we have submitted to the Kabayanihan, and luckily we become one of the winners sa ilang ng program. Okay. So, ang Man for Equality, I will start with how the project was conceptualized. So, actually, the member that composed the Man for Equality. So, we were nang tatlo kami, isa nang duwa kami registered social workers, and ang isa namon is scholar man also sa Sowing Legacy Movement. Wow. So, since both of us are registered social workers and we are both ng instructors in one of the university here in Bacolod City. So while creating our syllabus or while preparing our materials for our subject, gender and society, man nga subject sa college, so we come across with this kind of specific video nga Red Leaves Falling. So you can see that in YouTube man also. So in that specific video, it discusses how women are commodified in our society. Kung paano bala daw ginabaligya or daw ginakonsumo sang sosyedad naton ang mga kababaihan. So that video tackles how women are becoming victim of sexual exploitation, especially children and women. Kag may ara the specific line sa video nga gaano nga ba kasarap ang 15 anyos or 14 anyos, something like that. And then may ara na nga and then we are very much we are thinking nga what is the relevance of having such tando IB? Why are they now putting such women, why are they putting such women in a specific platform nga kinanglan they have to be undressed or something like that nga to promote their products or something like that. So now we come across nga do kadugay naman nga mga problema ang mga gender biases and gender discrimination towards women, but we fail to address them in such a way because we accept or we tolerate such culture. So we all grow up in a specific culture nga kung babae
babae ka, dapat nang ikaw manindo sa balay, hindi ka pwede kagwa sa balay because you're babae or something like that. Okay, we are putting women in such disadvantage until such time nga nasalo na lang siya nga nasalo sa mga generation. And then one of the reasons ang Men for Equality na exists because nga kataas nagisang kaso sa mga gender-based violence that involves women. Ang mga kaso sa mga kababaihan nga naging biktima sang pang-abuso nga nagataas ang iban sina unreported pa or because they are not aware or hindi sila kabalo kung paano bala i-respond or paano i-report ang among mga problema. So the main goal of Men for Equality is to address this issue by ng deep talks and art exhibits for men. So daw kaamo na intergenerational man siya because we do have participants ng mga kabataan until ng 12 as young as 12 years old and up to 30 years old. So ang deep talks, we are providing platform for men for them to understand what is gender-based violence, kung paano bala sila mangin part of ng the solution. Kag we are also providing a platform for them kung paano bala nila ma-express ang ila selves because may ara man tatuod sa aton nga syudad bala sir nga nang ang mga lalaki when they are seen crying or something like that or something they want to express themselves that they are limited by our society because if they see a man or ang isa ka lalaki nga nagahibi they would say nga amo na big gina generalize or something nga hindi ka maghibi kay lalaki ka or something like that hindi ka mag-amon na. And then so until such time nga doka we fail to provide a platform for men wherein they can express themselves. Kag maybe we fail to listen on their part man also nga basi may solusyon man niya ang mga kalalakihan to address this such issue. So now involving men as part of the solution because we are also targeting men to to make transformation towards gender-based violence. So yes pa. Based sa amuning may mga cases man nga ang mga kalalakian masinina tumingin doon na violate or na-exploit like that. May ara gid sir. Oh yes sir, may ara and then that's one funny question man sa mga lalaki because nang if girls are nang being abused or violated, they do have a law that protects them, the Republic Act 9262. But ang mga lalaki when they are abused or nang violated man sila daw wala pa specific law ang Philippines nga naga-address on this specific issue. But ang ginasite namon nga reason nga wala amo na, it's because nang hindi expressive ang mga lalaki compared sa mga babae. Ang mga lalaki when they suffer from violence or they suffer from abuses, they tend to keep it as a secret. Like for example, may ara magid realidad tuod nga ang lalaki naman ang nanging biktima sang pang-abuso. Yes, sir. So kung ma-report sila sa mga police or something like that, ma-report sila sa barangay. So do kakadlawan sila sang aton nga mga syudad nga ikaw pa ang ginaabuso or something like that nga nagpasugot ka nga amhon ka na ka under the saya or something like that. So therefore it created a shame among men. Hindi na lang sila mag-report or hipuso na lang nila ang mga problema nila. It's because the society have seen them as someone strong. So therefore hindi na gani allowed ang mga lalaki maghibi because of that connotation nga ginset sang aton sosyedad. So amo man ang sad thing about men nga realidad sa mga kalalakihan. Okay. Sige. Sir Adrian, thank you And how about sa imo Sir Dustin? Yes, I do agree na there is a lack of information and there's a lack of discussion why the involvement of men is very important in ending gender-based violence. Because when we say gender-based violence, it doesn't really centers on women lang kasi gender nga, meaning it involves everyone. So I guess nga by discussing such topic by the Project of Men for Equality, we're able to realize in matudaan nga tuod gidya nga also men are also being victims of violence but what lacks is probably the courage to tell kay may mga stigma in the society nga tungod kay lalaki hindi niya guro pwede kay they are more powerful than women and they are somewhat more in control. So but that's not true. Men are also vulnerable. Men can also be victims, and that is why as much as we want to create a society where violence are not existing, we must involve everyone, not just the women but also the men. We must involve everyone. So nga probably nga
Men for Equality is really time relevant, and it is really important that we discuss this not on just the side of other side but on the both sides or on every side, so that mabalaan tagid kung ano ang real problem in the society. Okay, no? So, sige, Sir Dustin, thank you, Gida. But on the part for the women, no? May representative makita diri, no, for the women on the part ni Miss Jelly. Miss Jelly, but how do you address, no? For example, sa muna no, on your part as sa babae, sa women's side, for the men, equality for the men, Miss Jelly. Yeah, so tananta is vulnerable and prone sa mga abuse, mga violence. Kundi hindi lang ang mga women and girls ang affected, kundi ang mga LGBTQ community as well as ang mga males or mga mga men is affected also. So it's really important nga we advocate not just for women and girls but also for all gender. So ang gender awareness mga gender webinars is really important to educate everyone about it. Okay, it's really alarming minsan yung mga gender stereotyping. Yes. Okay, it affects sa mga male or sa mga men naton nga itaguon kung anong ilang mga experience, which is na-violate na gali ila rights. Hindi lang nila mahangkal tungod kay may gender stereotyping nga ginatawag. So dapat sila maging strong kay amo ng pananaw sang community sa ila. So we need to educate other people na it's normal sa tanan, both male and female man nina nga maging showy sa ilang feelings, maging open sa ilang experience. And ang Men for Equality is really ga-agree ko sa ginhamba ni Dustin and ni Sir Adrian because sa subong kakatabo more focused ta sa women and girls issue, gina-disregard ta na ang male katungod we look them as strong nga kaya nila ay pagigbato ila self, which is some men cannot. Pareho lang man sa mga women nga mayara man sila personality nga nahuya or hindi nila mapabatsyag or mapakita sa iba na tao nga sila gali is victim man mismo. So sa tungod sini nga platform gina-address or ginahatag isang innovative solution ang mga gakatabo nga ma-violence both sa male and female nga ma-issue, and also to promote gender sensitivity sa tanan. Okay. Sige, Miss Jelly, no? Thank you, Gid. Sir Adrian, balik ko sa imo. Message muna lang, Sir Adrian, no? Before kita mag-end for this interview, message mo, no? For the youth, no, but also for sa both sides, no, for the genders, Sir Adrian, and also for the community, Sir Adrian, also together with Sir Dustin and Miss Jelly. You can start, Sir Adrian. Okay pa. Okay, so my message to the youth or for the general public is that amo to Japon nga it doesn't mean you are not directly affected by this kind of issue nga you won't involve yourself na in such thing. So ang issue, gender-based violence issue, is not just a woman's issue but it is a global issue. Yes. So just imagine ba lang if the victim is your mother or your sister or your ng relatives or whatsoever. So you have to think on that perspective nga what if ang pamilya mo man ang maapektuhan sa amo nga issue. So I am really encouraging the youth, since the youth have the force, have the grabe pa balang willpower, kag ang drive nila is grabe pagid. So we must utilize the youth to address such issues, kag damo pagid nga mga issues. So we must educate ourselves about these specific social afflictions. Kaya we do have the luxury of the internet para mangin aware kita nga mga problema gali nga naga-exist nga about sini, and we can also browse the internet for solutions. So be involved in such problem. Kaya hindi man nga hiposipusan ta lang, but
may ada kita mabulig sa ginagmay lang ang mga mabutang. So nang I am really encouraging everyone to be involved in such specific platform, and we are very open man sa Sowing Legacy movement to welcome you and to nang empower you kung paano ikaw bala makabulig sa mga amo nga problema. Okay, sige. Sir Adrian, thank you. No, ma-proceed ko kay Sir Dustin. Sir Dustin. For me naman, no, for everyone watching right now, you don't have to wait for the moment that it happened to you for you to get involved. You know, we must, prevention is better than cure. And we are doing this to prevent such happening that it might happen to you, that matabo ini sa imo nga utod nga babayi or lalaki sa mama or sa papa or sa isa relatives mo. As what Sir Adrian said, we encourage involvement from all across ages, and but we want to also invite the youth because they have the time, they have the energy, they have the luxury to educate others and educate themselves in such topics. No, gender-based violence is a relevant and timely issue that we need to address right now because it is now rampant because of the advent of the technology. No, ga-transform na siya gani, no. Before we have it can only be distributed or it can only happen face to face, but right now since technology is developing and so is violence, so it shouldn't be that way. So my message to everyone is to get involved, and like what Sir Adrian said, Sowing Legacy Movement Incorporated and other organizations in the Philippines are very much open into welcoming you. If you want to get educated, then start right now. You can PM us or you can message us in our Facebook page or in any other social media because we are also there. Thank you so much for this opportunity to speak, for this day. Okay, sige. Sir Dustin, thank you. And lastly, kay Miss Jelly. Sa mga viewers, you must remember that we all part of the society. And we are playing different roles, which is the important part is we need to be functional. So one way to be functional in our society is to spread awareness and to be actively involved to the societal issues which are rampant sa aton society. So we need to be educate as well as develop sa mga skills nga makabulig sa aton isig katao. So it's really important nga maging active member of the society, especially the youth. Kaya ang mga youth mismo, sila ang mga vulnerable isa sa mga vulnerable sa aton society. So isa man sila sa maka-help pag maka-promote sa sini nga mga platform o sini nga mga topics sa aton society. So we are engaging or encouraging people, especially the youth, to be active as a member of the society and as well as a member in your family. So, thank you. Okay, sige. Sir Adrian, Sir Dustin, and Miss Jelly, thank you very much no sa inyong time kag for this informations no kag na-educate nato natong mga listeners no sa wala pa binahibaluan ni labing nga dapat gid naton nga hibaluon no nga sa lakat sa nga sosyedad gali may dapat kita nga ulit doon. Sir Adrian, Sir Dustin, and Miss Jelly, thank you good and have a blessed morning. God bless you. Thank you, sir. Okay, you're welcome. Sige. Sige, salamat no sa organizers ng Sowing Legacy Movement, sa kay Sir Adrian, Sir Dustin, and kay Miss Jelly no. So mga kabombo no, so dapat may mga nagkalain-lain magaling nga mga non-government organizations nga may kanya-kanya nga tinutuyo man no para maibulig sa sosyedad no kaga sa amuning lakat sa panahon subong medyo nagaamat-amat na tagilid no aton nga sosyedad ang atong mga pamatanon. Let's hope nga babalik na naton ini sa balanse. So time check 45 minutos na ang nakaligid sa tak ng alas 9 sang aga. Mga kabombo, standby ka mo dira kay dugang pagkita ang mga talakayan diri sa atong nagapaday nga palatuntunan ng Good Morning Philippines. Pero sina magkatay ko sa planet ng mga importante nga mga panumdoma. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga istasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka istasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng Sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo radyo. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma Di Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si... Okay, sige. Pabalik na sa ato niya nga pala tuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon niya kaupod subong niya nga aga, Bombo. Ansidol Sorilia kag Bombo France, Andrew Burgos. Sige, this time... Mangin kaupod naton diri sa aton nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines, isa sa Bogalma naton, no? Diri sa may syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, sa pugos nga pungsod Pilipinas. Kay man, isa ka public school teacher kag nangin global awardee, no? Educationist global awardee, no? Hibalon kay kilalahon man naton siya subong yang aga sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, paano niya ni nakuha ang ining sahi sang award, no? Na recognize siya global educationist, international internship university Global Education Leader Award 2021, na it was given to Dr. George M. De La Cruz, no? Paano niya nakuha ang award? Anong rason? Paano nag-participate? Iti iniya nga recognition. Hindi lang niya sa aton diri mo sa national, kundi international, global, Bombo Anthony, no? So, ibaloon naton subong yang aga. At least anong rason para makahatag man siya giya, inspirasyon. By the way, speaking sa mga manunudlo, no, sang tinalikdan lang nga simana sang kumpara nga mangin manunudlo ka bala, di bala kinanglan makapasar ka sa board exam. So congratulations sa mga board passers, and sa wala nakapasar, next time naman may next time gid na iya permi
No? So, ano naman, paninguha naman para sa masunod. No? So, muni, ang aton nga mga teachers, ang aton nga mga manunudlo, ti gina pasidunggan ginaton sila kay ti without them, di ba? Kita ya, mga estudyante, kaya dako nga kabahina sang imo sining nga achievement man sa pangabuhi nga mayara kita nga mga teachers, no? Debla, halin elementary hasta high school up to college. Sa piyak nga linya, Dr. George de la Cruz, sir, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann, kag Bombo Andrew sa Bombo Radyo Bacolod sa Good Morning Philippines program. Maayong aga, bation ako dira. Yes, bation. Sige, go ahead, sir. Okay. Maayong aga abyan Bombo Ann and Bombo Andrew kag sa tanan nga tagpalamati sa sining istasyon Bombo Radio Good Morning Philippines. Yes, una beste, congratulations nga nakabaton ka sining award. Grabe no, global awardee ka, educationist award. Can you tell us about sa sining award? Kasi syempre iniya mga ka nga global, bugos nga kalibutan, no? Can you tell us, Sir Dr. George or Sir George? Actually, ini siya nga award, wala akong inigin expectar. Kay it took me 1 month of waiting sang result. Prior sa na day, dapat may application na diri siya. So nag-apply ako. Okay. And then? Sir George? Nga nadula tabong ba, Anthony? Nakat? Okay. Hello, sir. Nagalag, no? Okay. Sir George? Alright. Sige. I-fix nato na yung aton yung signal. Kabalo ka, subong may sa mga kauturan naton, debla may mga power interruptions kita. May power interruption kan pa sa gabi. So, ang isa kita diri sa affected nga areas, like ang Banago, amo na affected man. So, ginatinguhaan naton no, nga kay nagplastar pa ni kayo na si Sir George, no? Okay, sige. Na, plastara na naton sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Maybe, we'll try again, Bombo Anthony, kag kung hindi gidya madala, siguro kwan, audio kita. Pero try tanay sa video. Sir George? Okay na ko. Okay ka na. Sige. Okay na ko, ma'am. Okay na, sir. Sige. Okay. Sige, go ahead again. Daw ginagamit talang isang cellphone. Oo. Okay. Prior sa ding award, akin na lang mag-apply. May screening process sila. Okay. Dason I don't know kung pila ka bilog kay ang kung pilang aplikante sa bilog ang kalibutan, no? Kay sanggit ibita ako nila sa December 5 nga mag-attend dito na sa virtual nga ceremony. I never thought nga isa ako sa napilian kaysa 71 ka countries. Wow. Ang Pilipinas o isa ako sa napilian. Kag akapin sobra kami 200 ka mga educators around the world. Wow. Ang ginpasidunggan sini. So katatlo ko nila gin-email kay daw wala nagsink in sa ulo ko kung tuod gid ang napilian ako. So nag-march ako dito sang nagligad sa graduation namon sa December 5. At the same time, naga-online. So pag nakita ko ngalan ko nga ako gid tuod gid siya nga napilian gid ko kay hindi ko magpati ang mga kontra ko dito, mga doctors man halos tanan, mga experts in their own fields. Kaga so daw overwhelmed gid tama no ang pagkaano ko sa bilang isa dito sa napilian sa silang award. Okay. Ano ni siya? I mean, paano mo nahibaluan nga may amo sini iyang let's say contest or do pa in this paano mo ni siya nahibaluan ang ining anong pangalan gid sining gin intrahan mo, sir? Bali ini siya ka International Internship University based in India. Tapos may ari ni siya nga accreditation sa So, tapos may ara ako nga circle of friends, may network ako of professionals. So, they invite me to join. So, singko, sure, why not? So, and it took me a lot of writing. Kaya may mga ara sila nga gina-question nga will require you to answer at least 500 words. Sa isa ka question may 1,000 words, things like that. So
maski pa napuga man ang ulo mo kung paano mo siya i-counter ang ilang nga mga questions. It also goes with your advocacy, no, ang imo contribution to the academe. And then your qualifications, your academic background, isa na isa sa ilang ginatanaw man. Okay. So meaning iniya para ni siya sa mga educators, para sa inyong mga teachers. Yes. Okay. So, and then, diri sa Pilipinas, you were one sa nag-join. Meaning, damo ka mo. Mga pila ka bilog ang nag-join sa Pilipinas. Sa nabaluan mo lang, sir? Hindi mo man siya abyan mabalaan, oo. Pero nabalaan ko daw mga 4 kami sa Philippines. Okay. 4 kami sa Philippines. 4 ka mo. Wow. So, isa ka lang sa Bacolod, Sir George? Sa nabalaan ko ako lang gid isa, oo. Ang laban is from Luzon, ang 3 from Luzon. Okay. So ano ang imo nga sir, ano ang imo nga ni gani pagtawag? Kumbaga anong advocacy mo? Anong gin-focus mo? Ang ako nga advocacy is on the environment and education. So since siguro isa nga dako nga puntos ko dito nga isa ako napilian kay bangod nga isa ako sa scholars sa United Nations for Sustainable Solutions Development Network. So na-train ako dito for 5 months kag nangin awardee ako nila as Advocate of the Month. Then recently I am appointed as mentor sining mga iban man nga educators outside the Philippines. So isa na siya siguro ang dako gina factor. So ang advocacy ko is naka-anchor na siya abyan sa Sustainable Development Goals. Oo. So ano ini ang Sustainable Development Goals? Amo ini siya ang extension sa aton nga Millennium Development Goals sadto bala nga 8 lang na siya. So sang 2005. So subong padayon ina siya nga global nga kausa, no, nga target ina by 2030 dapat ma-achieve ina siya mga goals. Kay from MDG nga 8 nahimo siya 17 kay it is an extension of the goals. Nga wala siya na fulfill kag nalabot sa amo to nga mga tuig. So amo na gina-target natin that by 2030 dapat ma-achieve ina siya. Okay. Ano na nga goals? Ano nang 8 ka goal nga ina, Sir George? Doc George? So, isa ina siya nga ginadlay, no? Nga ini Ma'am? Okay, sige. Go ahead, sir. Go ahead. Hindi ko kabati. Okay. Batian mo na ko, subong. Okay na? Ano tang question? Ang goal. Ano ni siya nga goal? Ang namin mo, ang 8 ka goal nga ni nga dapat malabot na sa bahin sa education, no? Anong goal ini sa DepEd? Bali kwanta na siya kay do kadalom ina siya kay kadako gid na siya nga konsepto. Bali ang sa nagapamati subong kon aware, I'm sure aware kita sang climate change kinatawag. Okay. Amo ina siya ang pinaka-challenge nga aton nga ginaatubang subong pangkalibutanon. Oo, mapa TV, mapa radyo, mapa newspaper, mapa eskwelahan. Amo na ang climate change nga gitanawag naton. Nasa diin amo ina siya ang pinagid ka challenging sa aton tanan, no? Nga gina-handom naton nga maabot ina, nga malabot ina siya kay paagi sa eskwelahan, sa edukasyon. Okay. Sige. Sir? Nautod kita bang ba, Anthony? Okay. Sir George? Sige. Ma-reconnect taliwat mo ba, Anthony? Okay. Sige. Now, grabe man, no? So, sa ila, sa nationwide, like sa bugos nga pungsod Pilipinas, 4 sila. Isa siya diri sa Bacolod or sa aton sa Western Visayas, ang 3 sa Luzon. And pila sila? 74, 77 nga na-recognize globally. So sa ila nga mga hinimuan, sa ilang advocacy, no, climate change, may mga amuman ni ganing mga teachers, no. Na balang syempre kung gusto mo ma-recognize, gina-recognize gid ang imo sining hinimuan man, no. Kabalo ka may mga teachers man nga nag-go beyond pagidyasang
ga-explore bala. Kumbaga, go beyond kapag ito sa imo nga comfort zone nga ginatawag, gusto mo mag-explore, gusto mo makabulig, so makitaan gid na. And of course, sila yung mga teachers, yung mga teachers yung nga padayon nga nagatuon, padayon nga nag-eskwela, hasta makakuha na sila sa ilang nga doctorate, di ba? May masteral, may doctorate si Sir George na katapos ni siya na sa Doctor of Education niya, sinilang hambal niya ganin nag-marcha siya sa STI West Negros University para pagtapos ang iya sa nga doctorate, the degree, and then may award man siya, no? I-ano ko bala, Sir George? Okay na? Oh, Okay yes. na ko? So, amo na, Sir. Pasensya, gid. Okay lang. Understandable kay nga daan may power interruption kita, no. Sir George, ang imo ni nga award, so ang imo gid nga advocacy nga dira is amo ning climate change nga ini nga ginatawag do para sa environment. Amo ni siyang imong advocacy. Yes. Okay. And gina-apply mo ni So, siya sa imong nga eskwelahan dira sa Handumana National High School. Oo. Sa malawig na nga panahon, kag nakahatag na kita sang dungog o award sa aton man nga school, nga sa diin, isa na siya sa bronze kag silver awardee sa aton nga Seal of Good Environmental Good Governance, no, sang Iyaka Province nga award. Wow. So okay. kag isa lang gid lamang ina sa DepEd-based nga school ining Handumanan nga nakaagom sang sila nga award. Oo. So kumbaga amo ni siyang imong ning focus hasta nga halin sa province, sa national, up to international. Nakit-an gid ang pagtrabaho mo sa Sir George? Actually, hindi lamang ina siya. Kadamo sila sang ginbasihan, abyanan. Ang imo pagid nga ginapanghimo sa komunidad, no? For sini kaangay sini sa recently dito sa Barangay Felisa, may gin-organize ako dito nga mga kananayan nga sa diin ini sila ay lapangitan-an nagapamasura dito kay sa ihibalo sang tanan ining Barangay Felisa, amo ini siya ang host nga community sa aton syudad nga sa diin ara darang aton nga sanitary landfill. Although nga hindi na allowed sila magpamasura kati sugos ang kapegaduhon, no, and digid maibitar nga hindi sila makaano dito. So I took advantage of the pandemic nga supposed to be sa eskwelahan ko na siya i-launch ang project nga Project Basura. Okay. So happen nga nag-declare kita pandemic, wala klase, wala face-to-face. So, for like bringing school closer to the community in ang concept in ang Project Basura. Okay. Ay supposed to be para sa mga kabataan, nga mga pigado man, nga tuduan natin sila kung paano mag-recycle sini. So, it end up nga nagkadto dito sa Felisa kay most of our students nga dito man naga-star kaysa nagapamasura man upod man sa ila ini nga mga nanay. So, na-realize ko nga mas kinahanglan nato dito. So gin-empower naton ang mga kababaihan dito upod man sa aton nga kapitan, no, sa kay Kapitan Harden, especially sa aton dito nga Committee on Livelihood kay Kagawad Ridel. So ila ina gin-adapt nga programa kag natigayon man nga gintagaan kita sang National Commission for Culture and the Arts kapin 200,000 nga pundo para sa sina nga project, no, livelihood. So so it is an upcycling livelihood initiative by my club, which is Chamber of Young Entrepreneurs and Verde. So Brigadiers of Environment for Construction and Development. Ina siya multi-awardee, ina siya sa Division of Bacolod, inang akon nga club. Okay. Yes, sa Handumana National High School. Okay. So isa ina siya nga dako man nga nakapuntos kita dito sa international nga scene. So at the same time, ang collaboration natin sa City Co-op and Livelihood Development Office, paagi man kay Ma'am Brenda Bordeos, nga sa diin, ini siya ang naghatag sa atin sa technical assistance sa pag-train sining aton mga kananayan on how to come up with a very good and yes, of course, international nga dating sa aton nga mascara doll or muñeca. Nagawa po siya sa mga basura. Okay, sige. So kung nakita ninyo, okay, it's one way of promoting our culture man, local culture, which is the Mascara Festival. So, kahit sustainable development goals, it starts with the
community. Kinala naton nga itap ining mga untapped resources sang komunidad amo ining aton nga mga tao no sa palibot nga na-deprive sila sang nagakaangay nga livelihood. So bilang an educator, I did not limit my experience, my expertise, knowledge and skills in the confines of the four corners of the classroom. So gindala ko ina dito sila kagintap. So kag natigayon ina siya. And as well sa Department of Trade and Industry sa province, sila man ang nagkandak man dito sang entrepreneurial man nga training agud nga matudloan naton ang aton mga kananayon kung paano ipadalagan ang business. Kag mismo sila nagpasalig nga magbalik na ang normal bisa aton di nga pang ginawi. Pwede na sila maka-showcase, maka-exhibit, makabulig ang DTI no kung paano ini-promote ang produkto nga mga munyeka as well man sa City Co-op. So kay sustainability, oo. So bugal ina sang Negros. Sir George, before we continue ha, kindly read ana isang akon nga mensahe dala sa Messenger kadali lang no. Samtang nagakuan ko diri. Anyway, no, sa aton nga mga kabombo, grabe no, kanami kay nang hambal ni Sir George bala ni Doc George nga hambal niya wala bilang educator, wala niya ginalimit ang iyang self sa eskwelahan alone, no? Pero ginaano niya, ga-explore pagid siya beyond kaya ang iya nga pagka-educator, pag iya nga pagka-teacher, ang iya tinutuyo magmulig pagid sa community kanami, no? Kanami Sir George, no, san sinabala nga you go beyond your kumbaga sa pagka-teacher sang imo yang comfort zone. Hindi man gid comfort zone kung teacher ka, grabe man ang imo nga trabaho, but you go beyond sang imo nga trabaho sa pagka-teacher nga to educate some children. Ikaw yan nag-educate ka pagid at the same time sang imo nga community, Sir George. Bomba Anthony. Ara na si Sir George. Okay. Sige, sir. Batian mo na ako, sir. Okay. Sige. Sir George? Okay. Okay. Batian mo na ako, sir. Batian ka. Okay. Sige. Okay na. So, hamba ko, sir, kanami, no? Because ang imo nga pagka-educator, ang imo nga pagka-teacher, why siya nagalimit? Dira nga, tibla kung teacher ka, matudlo ka sa estudyante, but you go beyond that. Gakanto ka sa community. Yes. You educate the community as well. Yeah. Kag amo nang nakitaan, nga hambal mo na gani. Sa imo, it could be, nga amo gid nga nakitaan, sang international na nga award, nga nakakuha kasi na, Sir George? Yes. That's true. Kaya may natawag kitang community engagement, no? Kaya this is should I say tripartite nga partnership. We in the school, we also have our stakeholders. So ining komunidad is also part of the partnership. So which is very important. Kinalan ini nato nga tuwang, no? Sa ginikanan sa estudyante, sa komunidad, nga sa diin amo ina ang dapat ang view gidya sa natawag bala nga edukasyon, hindi lang mga ang sa skulang, no? Kundi idalo nato ina sa komunidad nga sa diin dako ina ang impluwensya kag makahatag ina sa sang katugunan, no, sa mga more or less kung idigid man siya nga maski pa no makahatag makapiyan-piyan, no, paagi sini mga advocacy. That is why gina-encourage ko ang tanan nga mangin advocate, mag-volunteer, kaya this is all what we need sa future, and it is now. Oo, kaya gada ko ang population naton, but only few are involved in this kind of initiatives or undertaking. So kinala naton ina kapin pining mga kabataan, no, sa eskwelahan, no, dapat instead of wasting time, they should get involved sining mga social work, civic works, no, para mangin makabuluhan aton pangabuhi sa matag adlaw. Yes, insakto gid na, no. And kanami gid sinang imo nga advocacy nga ina. Pero aside from yes, sir, go ahead please. Oo. Para ma-inspire ang tanan kay may ara ako yang nagnabuklat man ako sa ini nga sahi sang pangabuhi, no, nakaagi man ako pamasura, no. Kay ti isang una sa eskwela ako high school,
kapigado gid, although nga section 1 ka or pilot section ka, pero ang project sa una grabe. Di bisan art paper hindi ka kabakal. So ginahimo ko na mga magazine, no, ginahimo ko na siya collage para lang may art ko da sa akon nga kaban paper sa una or sa akon yung mga project. So ara nagapabilin sa akon dughan kag balatsago ng ina nga experience asa subong dala-dala ko gid, no. Ay, oo. So ina siya. Do may ginahugutan ka. Anyway, amo nang gusto ko man mahibaluan, no. Ang sinabala, ang anong rason, no? Kay dalabot mo na ni. Hambal ko na gani si Sir George, no. Samtang hambal mo kaina, i-grab ko ang opportunity. Hambal mo kaina, sir. Samtang yari ka sining kita mo, oy awardee ko sa international ng educationist, gamarcha ka. Graduate ka man, amo na ng doctoral mo. Oo, sa public administration. Okay, sa public administration. So, amo ng doctorate degree na ang tawag sina, Sir George? Oo. So, ang imo ni nga, ang doctorate degree mo sa public ad, lain pa gid na siya, sir, sa education, lain man na iya? Oo, may ara man ako nga Doctor of Philosophy and Educational Management. Wow. So, tanan na lang ni nga sa isang doktor. Grabe ning imo nga pag-eskwela, tanan, no? So, sa public ad, lain man ni siya, recently mo lang ni. Oo. Kay bilang isa ka educator or educationist, kinala mo man nga i-enrich, kinala mo man mag-level up, kinala mo man nga i-upgrade ang imo nga profession. Kay amo na bala na siling kung competent ka as a teacher, no, kinala mo gid nga i-equip mo man more ang imo nga self. Pisan kagid dyan magtuon, no. Anyway, istoryahan ta na, Sir George, ang imo nga man amuning imo advocacy because may ginahugutan kay sini halin sang gamay mo. Istoryahan ta na, sir, kay may i-insert lang gid kami, no, kay subong man, inang taga inyo man. Ara ka subong sa Banago, sir, no? Ara ka subong sa Banago? Wala, ari ko diri subong sa Barangay Cabog, kay nangayo ako diri kay thinking ari diri ang may ari diri sang connection. Brown out man diri, so nakigamit na lang ko sang cellphone. Okay. Pero sa Banago ka teacher para lang. Yeah, sa Banago ka man gyapon. Ako ga-start. Okay, sige. Kay kasad man sini lubong ni subong sir, si ni Bulani bala, ining 9-year-old bala. So ara sila sa simbahan. I-insert ko ni sir, ha. Kay balikanta ka na, no? Sure. Yes, oo. Sige. Sige. Insert ko ni kay subong live si Bombo Lianizil Minardo, no? Sige, Sir George, ha, balikanta ko ikaw. Okay, sige. Si Bombo Lianizil Minardo live subong sa may simbahan sang Banago mismo, no? Sa Barangay Banago. Okay, sige. Sa aton nga mga kauturan, kay sa aton dumduman nyo tong 9-year-old atong luwas sa ginaligar, ginpatay siya, atong pila ka pukpok sang bato, no? Grabe ka subo, no? Makalunusbo. Allegedly, ginhimuslan pagid siya, no? So, iya subong, lubong niya ni subong. Update ko kamo, ha, sa aton niya nga mga kauturan, kag sa aton niya nga mga kabombo. No, update ko kamo, update namon kamo sa bombo nga subong na ni siya nga adlaw, no? Idulong sa iyang katapusan nga palawayan niya. Siyempre, singgitan, gidya sang hustisya sa iya sining pamilya. No? Si Bombo Lianizil Minardo sa piyak nga linya. Bombo Zil, please, go ahead. Bombo Zil? Yes, sa Bombo. Yes, sa Bombo. Kita din sa simbahan, din sa may abanhan. Nagapasakayan, din sa mismo, sa pagkagilan ni ito na sa kabigyan, inisag din na kung ato pa din naman sa nabiligad ni nga grabe man nga hitabok sa ni naagom sa mga bata sa diin na doboan din himus natin sa suspected kung sa diin nakadetain na sa ini sa BGMP suspected doboan ini ang mga tao diri sa doktor madamo na sa dala ni sini kay ginakayari na sa sulod ng simbahan after sa misa sa dunong na ni malulubngan si Bibiana Baboan. So, misa niya ni subong, di ni siya ilubong, Bombozil? Sabi ko ang mga kalaganan, subong ginulog ni Lisito sa may handumanan siya sa Galubong,
ay ang available sa mga malulubngan dito sa may barangay Andumana na bombo ang public cemetery. Oo. Kay ano no, dahil lang gid, Bombo Anthony, do medyo fluctuate due tayo mo signal, Bombo Zil, no? Pero, ilubong siya sa Handumanan, medyo layo-layo. Tungod syempre sa Burgos, hindi naman pwedeng interment, no? Hindi na pwede ang lubong. So, amo na lang gid na iya ang Granada, kag ang Handumanan, ang may bukas pa, Bombo Zil? Yes, ako ra ka bambuan kay ang tanan no nga ang available ang guys diri sa Burgos medyo magutok na gid bambuan so wala na ginapa sudlan ini diri na lang gid sa may barangay Handumanan ilubong ni ang sibulan ako sa Vivian bambuan. So, ti dulong na siya, saya katapusan nga palawayan. Ang pamilya, ano ning ila ginasuksok ni nga t-shirt, Pombozil? Yes, so ang mga family, sini bambuan ang atugid sa una, nagapupo, naka-white ang t-shirt, sini tanan ang family. So ang mga kaingod, balay, so medyo madamo subong, ang nag-attend sini sa Nisa, diri sa gama kumpanya, man bambuan, so naka-ready naman ang mga sulakyan sa sagwa sa simbahan bambuan. Nakitaan ko sa picture mo, may ara sila t-shirt nga may litrato ni siya. Yes, so may ara. May nakasulat nga justice for Vivian ini bambuan ang nakasulat sa t-shirt sang ilang himata. Oo. Ano na dira subong ang kalatabo? Ano na subong ang sitwasyon? Pinaka-latest dira? Yes, pagkapadayon sa gihapon na bambuan ang misa diri. Kaga bag-ulan din man ini nagasugod ang bambuan ang paghambal sini ni Father diri sa may asulod sang simbahan. And then, ano na gani ang para lang update sa mga kauturan ta? Anong pinaka-latest update ni sa kaso sining siyam ka tuig Bombozil? Bambuan so napasaka na ini ang kaso no sa diri na hanungod sa kaso sining mulne kag sa suspetsado man na bambuan. So ginakulat na lang din ini siguro bambuan no nga nakahiring na gid din sila yung nagigit sa Hall of Justice sa bambuan. Okay, so ang suspetsado ara subong sa presuhan, no? Yes, ara subong naka-detain sa may police station 6 sa Bambuan ang suspetsado. So may final pa ni sila Bambuan, final hearing no kung ano gini ang sentensya man diri sa suspetsado. Sige. So, okay ka naman dira? Way na kita sang antes ka ikaw buyan Bombozil. Okay ka na dira? Way na sa dugang informasyon. Siguro karon ma-update naman kita liwat kung ano nang mga makatigayon kita maka-interview dira sa iya sining pamilya. Yes, para ka bambuan kita hindi ka ta subong makasulod dito sa pa na makahatag statement ng pamilya kay nagapatigayon sige pa misa si Father diri bambuan kay gara sa sulod pa ini ang mga himata kag ang mga kaingod na niya balay bambuan. Sige, salamat Bombozil. Yes, sa bambuan, live ka diri subong sa barangay Banago ini si Bombolyan ni Zil Milardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo. Salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Gina-update lang namon kamo ha sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo sining amo nining adlaw ang lubong no sing siyam ka tuig nga bata no ining ginapatay, ginaligar no, ginhimuslan pagid amo nang ginasinggitan gid sang iya sining pamilya ang hustisya. So because nga supposedly ang Burgos amo ning lapit nga lulub nga anti sa may Handumanan lang gid siya kay medyo layo-layo kay ti amo na ang pwede no subong ginaalaw pa ang lubong no like Handumanan ang Burgos amo ni nga mga sementeryo. Anyway, balik kita no sa aton iyang interview sa subong iyang aga kay Dr. George de la Cruz no, isa ka educator, isa ka senior high school teacher sa Handumanan National High School, kag nakabaton recently sining award no sa Global no Educationist Award no, and humble ta na gani syempre nga amo ni nga aabing very passionate siya sa like basura no nga himuon naton nga mangin recyclable, himuon nga pwede siya mga pahimo nga pala nga buhian kay iya nga pagka-educator wala rin siya na sentro sa eskwelahan pero nagga-go beyond pa siya gid siya sa community outreach program because hambal niya na naagyan niya ni sang una no. Sir George, balik sa imo. Sir. Yes, Abian Ann. Yes, sir. No, so, balik sa imo, sir. Ano ni, ang imo nga gani pagtawag, ang pagka-educator mo, amo na nga wala ka lang gid nagka-sentro sa eskwelahan,
tudlo sa mga estudyante, but you go beyond that, no? Meaning, nagka-community outreach program. Because na-experiensya mo ni isang una, sir. Yes, oo. Kag nasadyahan gid ako akon pamadumduman no upod sa akon manghod nga lalaki nga si Elmer. Isang una ang lugar na dira namon sa Banago no sa baybayon inada. So kabalo kita nga puerto inada. So dira nagadungka inang mga batil o mga barge. So may mga buka na sa una nga mga botilya bino. So ginapakilo na siya namon kung ano-ano lang makita. So we enjoy at the same time naga-earn ka. So dito ko nakita nga ay hindi lamang gali yang na-reflect ko sa self ko bala nga how much more kung may tinapusan ka, how much more oo di ba kung may na-achieve ka sa kabuhi mo inang kapigaduhon isa lamang ina siya kapamaagi nga sa diin ma-realize mo nga amo na gali ka importanteng kabuhi nga kung ano gali no ang talaksan sa asenso sang tao hindi lamang ang kinaalam kuning abilidad mo man ang kapisan no mangin positibo ka kag mangin humble ka no ang pagpangahoy ko dira sa Santa Clara Subdivision ang pagpamasura ko dira no so at an early age gibasa ako sa mga Reader's Digest mga Time magazine na appreciate ko no I get attracted sining mga magazine nga gaining hiling nga nagabadlak so ginapanggunting ko na kaginapang design sa ako ng mga project so dira nga lapit sa ako ng ina nga asa subong dala-dala ko no bisan magkadto ko sa balay ang tanan ko mga collection sa mga outputs ng kabataan halin sa ginalinan ko mga eskwelahan ang tanan mahilig ko mag-support magtipon no so nakita ko nga it is may ara ka dapat sa imo kaugalingon no I am very compassionate and passionate sa mga amo na nga mga bagay-bagay nga either is education in there gali no that is why amo na again advocate ko man nga ang sense of self sining kabataan kay it's not all about intelligence actually sa classroom it's about the self kaano mo nang may tinapusan kaano mo nang alam mo kung wala ka sang diskarte sa kaugalingon sa pangabuki wala ka sa may pamatasan or attitude wala ka gid ni isang ano. So hindi garantiya kung pila man ang titulo mo, ano ba dang imo natapusan. Nakadamo man dira isang wala man isang nga naka-plaster or di ba? Versus sining mga wala natapusan kag maayo magdiskarte no. May maayo lang attitude so nakatibawas man. Oo. So hindi naton ipagkahuya kung ano man ang imo nga naagen sa kabuhi. Correct na, no? So, imagine, sang una, amo nang imo, sir, nga, kumbaga, amo nang imo nga ginahugutan, bala nga, dapat makatapos ko pag-eskwela, kay kung hindi ko makatapos, mamasura na lang gid ko asa San o diri sa Banago. Amo na sa mind mo? Yes. Yes. Kagkabalo gid na ang tanan ko mga estudyante from high school to college. They know that. I always, every time kung first meet bala sa mga students, ginahatag ko na din sa ilang ehemplo para nga ma-motivate sila, ma-inspire sila. What I am today, it's because of my past. Diin ka nagtapos elementary mo, Sir George? Sa Andres Bonifacio Elementary School. Lapit sa Banago mo, no? So, School dira. 2. So, dira ka nag-elementary? Actually, ang inyo na nga building, Bomboan, dira kami sa una ga-star. Okay. Sa Pendis, bala dira kami ga-star sa una. Dira ako nagdako. Basta sa nag-high school na, sa Domingo Lacson National High School na ako nag-graduate. Okay, high school mo. And tanan, halin elementary mo up to high school, consistent honor student ka? Sa high school lang. Elementary Model student lang ako sa elementary. Oo. And then, sa high school mo, nag-honor student ka? And sang nag-college, sang college mo, din ka nag-college, Sir George? Nagtapos ako sa nursing ko, kay I am a nurse. Ang first na course is nursing. So, nurse na ako sa San Agustin. Okay. Nga ang nurse, ang gin-take up mo, I mean, ang gin-kuha mo nga kurso? Actually, ang hilig ko sa science, mamo, mahilig ko mag-experiment. Kasi sang una, na-train kami sa high school nga mag-experiment sa amon nga science, nga project.
So tapos siling ko gid ang science kag oo. So siling ko gusto ko mag-doktor. Kay ko mo pigado. Oo. Oo, pigado. So hindi kaya. Tapos ang una hindi uso tong left and right ang scholarship. So kung nga naka-nursing ako because nagkuha ako sang science scholarship sa San Agustin. Okay. Natap ko ang chemistry ng scholarship. Wow. Oo. So amo na naghatag sa akon nga naka-eskwela ako dira sa San Agustin. At the For same time, free, as scholar ka. Oo, and as a campus writer. Okay. As a campus writer, oo, nag-associate editor ko dira sa amo niya publication. So amo na nakabulig sa akon. Kaya nakaagi pa ako working student man. Oo. Sa San Agustin. Wow, grabe no. So kay grabing akon nga motivation, nga gusto ko makaahon, gusto ko galing kay amo na gusto ko maka-abroad, wala nakagwa, no? Wala naka-abroad. So feeling ko ang destiny ko daw matudlo ako diri sa sa mga pamatanon sa kabataan. Oo. Kay before, kundi registered nurse kay Sir George nga wa ka nagdayon nga gin-practice mo gid ang profession mo sa nursing. Naka-practice ako, Okay. kaagi ko dira volunteer sa Corazon Locsin. At the same time, naglawig ako as clinical instructor. Okay. Subong clinical instructor ako, oo, sa Riverside College. Part-time ako dira, Okay. via online. Then, oo. So na-practice mo gid That is siya. why ang akon advocacy, na-practice ko man siya. Oo. That is why ang akon advocacy, gina-align ko na siya sa health and environment and education and livelihood program. That is why may health ako nga ginatawag, no? Health and environment and education livelihood program amo ina siya. Oo. And along with that, recently may ara ako nga nga programa ining natawag naton nga Bahag Pilipinas. Bahag which means Barangay Association of Health Advocates Group. Kay kung wala man gid practice sa hospital, through education, i-train ininakon ang mga tao sa komunidad, no, sa barangay, nga mangin health advocates ini sila. May mga module ako sinaagin obra. So I am now in the process of collaborating with sa iba nga mga possible kong mga benefactors. Amo ina siya. So kaysa nagabahag lang man ang tao, wala man issue sa mga malalagi nga masakit subong bisan ano ka pa kaputos. Kung todos ka panakot sa lawas mo pero may mga masakit ka. So ano ko siya ang sa unang panahon kay sang subong nga kinalaton i-embrace ining challenge nga nagadamo ng tao, no? Ang populasyon nato nagadamo. So only few are involved in this sa health. So what I mean is community health is very important. Kiti kung community mo healthy man ang nation. So amo ina, no? So bilang nurse kag educator, dira ako nakita nga okay, bisan wala ako may ginaganar dira, no? Pero happy ako doing it. Kay siguro amo nang gintagna sa akon sa mahal nga Dios. Oo. Grabe no. Sa community. Ang imo nga ang imo nga ang pag-advocate mo nga makabulig ka sa community. Baski why ka nag-gain out of it. Pero gusto mo lang gid siya mag-form sining grupo, gusto mo sa sining asosasyon para maka-help Sir George. Kumbaga amo nang satisfaction mo, ang content ano man. Oo, kay ambot na nalipay lang gid ko kay siguro no kisa gaselos man ang sa balay kay wala ko may party, wala ko ara ko Sabado Domingo sa komunidad. No, namian ko I also tried man gani madlagan man, naglagan ako kagawad no before sa barangay namon. So nag number 8 man ako. Independent. So wala gid na tigayon nga nakapangot ako dito. So ambal ni Lord, dira ka kinahanglan ka sa edukasyon nga sector dira ka. Damo ka naman na-explore. Lubos-lubos, Yes, damo ka na-explore sa life mo. Di ba? Danay man kita sa media. Kilalahay kami ni Sir George because, Oo, ang matuod actually ang akon nga dako gid ni no, ang akon ni pasalamatan, ang akon experience sa media kay after ko nag-graduate sa nursing ko sa San Agustin. So nakapasa ako sa board exam, nag-try ko ma-apply abroad, may recession. So naguntat.
So kay tungod nga na-train makita sa journalism, nag-apply ko so kag salamat gid sa Negros Daily Bulletin, sa kay Sir Bert Toga, kag kay Sir Arman Toga nga pag-apply ko sadto ang nila napangita nila ko no Mascom graduate gid. Ti siling ko kay tungod nga positibo kuya bala kag daw ka confidence ako kay aggressive ti ano man ko associate editor man ko amo na in short nabato na ko nila no kay ginbaligya ko man ang ako nga abilidad sa ila so amo tong history nga sa diin nag-ululupod man kita no sa patag sang pamamahayag nga ina hasta subong gabalik-balik. Oo. Basta ano no and then kanami kay nag-decide ka mangin teacher ka and you are a public school teacher dira sa Handumanan National High School. Sir George. Noted ta? Bomba Anthony. Okay, sige. Sige, balikan natin si Sir George. Sige. Amugid na, no? Kung ikaw isa ka individual, damo ka, gusto i-explore. Ang heart mo bala, pero kay Sir George, educator siya, nag-go beyond siya. Gusto niya gidya mag-help sa community. Hambal niya ganun, siguro amo nang gintag na sang Ginoo sa iya nga mag-help maski why siya may ma-earn pero tikita mo man maski why siya may ma-earn pero ang recognition ma-recognize ka internationally dako ni katama nga bagay no kumbaga ang ano mo sa ma-recognize ka meaning mayara ka gidya sang nahimo para sa imos niya community wala ka man Sir George na earn abi nga kwarta or nano dira pero ining ma-recognize ka internationally, butang balo ng Ginoo gambal sa imo nga may nahimuan ka. Di bala, isa na nakadako nga bagay, Sir George? Oo. Kag dapat wala ka lang bugal, no? Kag sang sinilang no, nakibot gid ako nga kadamo-damo gid bala nag-greet sa akon. May nagpaobra sa akon so mga ano lang nga mga mensahe no, ga-post dira sila. Nga amo inigali no, nakibot gid ako kag kasi nagin-interview niyo ako. So wala gid ako nagdakom nga makalabot ako sa mga amo ining bagay kay ako do ka quiet lang man ko nga tawo kag I just keep on moving, doing. No kay sa pagpati kuya nalipay ako sa ginahimo ko o kag makabulig ako okay na so mismo ako ni parents ya katingala nga ano ni siyang Sabado Domingo wala ko gatiner nga amula nang dapat ni ipahuway ko itinap sa balay may okasyon sa balay wala ko kay imbitaron ko kay ato ko to sa komunidad no so nalipay ako amo nagkuro. Sir, ano tong munyeka? Ang gusto ko to balikan. Ano tong munyeka? Ano nang project ang munyeka? Ang munyeka bunga ini sa sang project basura. Ining project basura, proyekto ini nga sa diin i-recycle naton ining mga basura. So nga nakaka-come up kita sinisang munyeka. Kay isa ka bes sa atubang sang eskwelahan diri sa Handumanan, may isa na di ka do pala mahawan. So mga milk tea ina. So nakita ko ng cup. So ginahugasan ko ina, ginahabunan kada Sabado kag Domingo gid ina. O pila ka libro na supot ko. Pusiling ko one time nagkulob ining cup na ini. So ko pwede siguro mahimo palda-palda or designan kun ano siya nga mga design. So in short nagdiretso nga himo ko ni siya sa kwan sa munyeka. Do man na bala. Tapos nakakadto man ako dito sa City Co-op. Nakita ko ining mga disenyo dito nga miniatures ng aton mascara dancers. So dito nato na benchmark no na pattern ang ina nga konsepto. So we nag-collaborate kami ni Ma'am Brenda sa City Co-op kag fortunately natigayon ini ang aton nga training no. Masulod siya sa pila to ka adlaw nga training. So kung makita ninyo, ini no, kung ano nakita nyo dira nga nagasalida sa dalan, every time magmaskara kita, amo man na makita nyo nga tsura sa maskara ta nga munyeka nga ginobra. So munyeka kay tungod nga inang hindi ta matawag nga maskara dancer. So himuon ta siya munyeka. No? So replica ina siya or miniature ina siya sang maskara dancer naton nga nagapakita nga sa tunga tuod no sang pandemya nagtuhaw inang munyeka no kung ibalik naton sa history man bala sang pagkalunod sining Don Juan nga dira man naghalin
ang aton Mascara Festival. So sa ini nga pandemya man dira man nagalin ang konsepto nga ay parang ang mental health sa mga nanay tadi no nga wala sang pangabuhian or may kalingawan sila aton sila gintipon kay tagaan sila sang proyekto nga ina. So dako gid ang pasalamat man naton sa kay Kapitan Hardin no kay Kagawad Redel sa Pilisa kay tungod sina ang konsepto gin-adapt ina nila kag nakatipon kita didto sa mga kananayan naton. So nakahatag kita hindi lamang sang kalingawan or ano kundi pangitan-an gid no. So sige-sige na ni sir. Okay. May ano na siya. Sige-sige ning inyo ning grupo nga ini nga sa livelihood project nga ini. Oo, actually tatlo na siya ka-phase ang project aton nga programa sa Project Basura. Ang phase 1 amo na mag-create kita sang mga munyeka nga ina. Tapos kung mabaligya ina siya, ang proceeds sila ma-proceed sila sa mga food processing, no? Nga paagi man natin sa City Co-op. Kag kung ano pa nga mga livelihood nga maano nila. Tapos ang katapusan na mayara na sila nga ma-open sila sa do basura shop. Or the souvenir items made of basura. No, do mga pang souvenir items nan amo ina siya. Dason ina nga plano ina nga do mangita i-register sila no as a micro business enterprise. So nag-organize na ina sila kag may mga officer na. So ipa-register na lang na sa SEC. That is why yes, hindi lamang nga maskara dal siya kundi ang amon plano kundi may ara kita panaad sa Negros nga festival. Oo, so ang kada festival amon ina siya obrahan sinang mga munyeka no nga nagarepresentar sang sinang ilang nga mga kundi kada festival may mga queen ina sila no do may mga rayna ina sila so obrahan niya na siya naton miniature kay para nga hindi lamang nga maskaradal kundi may sari man nga mga festival nga aton i-showcase diri sa Negros. Kay pag-abot sini pagbalik na sang asiling naton nga normal gihapon no nga pangabuhi ang mga local especially ning mga mga pangayaw naton nga mga bisita may ara sila mabakal nga mga produkto imo ini sa mga nanay sa Barangay Pilisa. Okay. Anong kadamo ning mga nanay? Sir George, anong kadamo ning mga nanay? Sa Pilisa may ara kita dira organisado nga mga 332 sila. Wow. Pero ang gin-train anay naton is only 30 lang anay sila kay tungod nga limitado man ang aton nga space kay nag-pandemic, limitado man aton resources. That is why allow me to invite no kung sino interesado dira nga may ara man nga gusto nga mag-support sang sini nga project. Nagabaton ang Project Basura sang kung ano man nga support nga mahatag ninyo agud nga mapasanyog mapadako ini naton ma-expand ini naton ang ini nga programa kag bugal ini naton hindi lamang sa Bacolod hindi lang sa Negros maybe sa bilog man nga Visayas kay so, kung libuto naton daw wala sang sahi sini nga parehas sini. In fact ang akon nga mga classmates dito sa Zamboanga sa Mindanao nga area nakita ini nila nga programa galisensya sila nga i-benchmark sa Malaysia no nga sa diin nag-talk ako dito kay nag-interest ni sila sining konsepto sining munyeka no kay I believe gusto nila i-pattern i-form i-sundo nila so kadamo no nga gin-invite ako sa Gwa mag-istorya to share this Project Basura about this munyeka no so kay pag nakita mo nagakadlaw siya kagwapa makita mo gid do ka positive balasang mood positive vibes siya pag nakita mo ning munyeka. Okay. So supposed to be sang October in time sa Mascara i-launch na siya tani naton ining mga munyeka kay limited ang space so wala so may ara gid kami time nga i-launch ini siya probably ini nga mga inadlaw na. Okay. Sige. So maybe ka namin isang aton nga discussion today, Sir George. Salamat gid ha sa pag-share mo sang imo ning award ining Global Education Award at the same time ang gin-share mo nga ang imong hinimuan sa community no damo kita ma-inspire. Anyway, lastly, anong imo mensahe, Sir George?
before we wind up sa aton? Una-una sa tanan, Mm. oo, salamat din kay Lord sa paghatag sa akon sinisang abilidad, no? Mm. Ikaduwa, sa akon pamilya sa pag-ensyende, kaya nagakadula ako sa ila. Mm. Kay ara lang ako sa komunidad. Oo, subong inyo na naintindihan, mama kag papa nga ako, wala ko gatin sa balay. Kaya I really devote my time sa komunidad. Kag sa syempre no sa Bombo Radio Philippines, sa pagpatigayon sini nga sa the end of feeling ko doon biglang nag-viral, no? Kadamo-damo gid. Salamat sa tanan-tanan nga nagapamatik subong, no? Hindi ko lubos maisip nga feeling ko nag-viral gid ako, damo ga-chat sa akon, hindi ko kilala, damo ga-congratulate, damo naga-post, damo naga-share. Oo, kag sa Handumana National High School, kay sa Division of Bacolod City. Oo, kay ini natawo ini nga programa sa akong eskwelahan sa Handumana National High School. Kag sa mga kondira nga mga kananayan, no, ang beneficiary sa aton nga Project Basura dira sa Felisa. So magkilit-an kita dira kay magapadayon ining aton nga programa kag sa tanan magapabili lang kita yang resilient. Hindi rason ang kapigaduhon. Maning kamot kita, maningasog kita, no? Kag positibo lang kita kay ang tanan ini may katapusan ining pandemya, ini may katapusan ini. So padayon lang kita. Maging positibo lang. Okay, sige. With this, Sir George, Dr. George De La Cruz, sir, no? Ang Global Education Awardee nga halin sa Handumana National High School. Isa ka educator. Thank you so much for your time, ha? Ginhatag sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Salamat. Okay. Thank you, Salamat. Sige, salamat. Halong. God bless. Sige. Salamat gida sa aton nga. Grabe no, ti amo na if you go beyond your ginatawag nga. Hindi lang ko di magdiri lang kuya ho ah. No, kung go beyond ka, syempre ang Ginoo kabalo gid na mag-reward sa imo, no? So isa siya ka international awardee, no? Na-recognize siya globally, worldwide because ang hinimuan hindi lamang sa eskwelahan but sa community. Sige. So, kabay pa nga madamo pakita man sa mga educator nga kaangay sinasaya. Nga makahatag man bala. Kahatag inspirasyon, kag motivasyon no, sa aton tanan. Sini nga pandemya, damo pakita ya pwede nga mahimo. Ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagid naton nga tipiko, aton nga diskusyonan diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo na halin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga
groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang
ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Time check, 12 minutos na nakaligad sa taknang alas 11 sang aga. Mga kabombo, welcome back to sa atong palatuntunan ng Good Morning Philippines. No? So this time, padulungan din nato ng ato ng mga bisita no? Sa sining aga. Kag panibago naman ng topiko nga ito pag-diskusyonan. Subong nga tinion, no? Holiday season. So, kabalo kamo kung paano na ngin kompleto ang Pasko. No? Paagi sa sinibing nga mga decorations o kung mga kung saan babla ko sa Tagalog, mga palamuti, dira, no? Nga mga ginapang sabit natin sa mga bintana, kartahan, sulod sa balay, no? So, hindi na makomplito, kangay sa Christmas lights, mga posters, trabi nga may tsura ni Santa Claus, nga may nasulat, trabi nga Merry Christmas, kag, ang pinaka-complete, ang magapakompleto, pagina, ang parol, no? O con lantern. So, subong nga, gato man ni makopod ang BGMP, no? Ang spokesperson sa BGMP6 nga si Jail Chief Inspector Jairus Anthony Duhilio kag ang jail warden sa Negros Occidental District Jail nga si Jail Superintendent Abner Zamora, no? Subong nga aga to manidiskusyonan kag kamusta ang parole making, no? Kung ang ilang livelihood project sa nasulod kung sa sulod sa prisuhan. So mga kabombo, ari na sa piyak niya to mga bisita kag ato man sila subong nga i-welcome sila ni Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio and Jail Chief o ni Jail Superintendent Abner Zamora, ang warden sang Negros Occidental District Jail. Mga sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupo niyo subong si Bombo Andrew. Good morning, Bombo Andrew. In behalf sang BJMP Regional Office 6 sa pagpamuno sang amon Regional Director, Jail Chief Superintendent Arnold F. Benacosa, kagkaupod ang Provincial Administrator sang BJMP Negros Occidental, Jail Superintendent Mary Rose Laguyo. Kami nagpasalamat sang ining kahigoyonan nga ginhatag mo sa amon, Bombo Andrew. Okay. Sa pagpaabot no sa mga maayo nga programa sang BJMP Negros Occidental sa aton nga pumuluyo sa bilog nga Western Visayas, especially sa Negros Occidental. Okay. Sir Duhilio, madamo gid nga salamat sa inyo nga tiyempo, no? Kag together with the Warden of Negros Occidental District Jail, nga sa kay Jail Superintendent
o kung Jail Chief Inspector man, no, Abner Zamora. Sir, good morning. Sir Abner? Okay. Sir? Sir Zamora? Okay. Doon nadula sa Bambuan Tony. Nadula si Sir. Sir Zamora? Sige, no? Kay Sir Dohilio na lang gid kita anay. Sige, nabalikan ta lang na siya karon. Okay na siya? Sir Zamora, good morning. Welcome sa Bombo Radio. Hello, sir. Good morning. Okay, sir. Okay, sir. Sige, sir, no? Oh, tagaan-ta ka sa kay ginan nga mag-tamyaw, no? Biyab sa bilog nga pamilya sang sa Redel. Ikapasama kami sa oportunidad na ginatag sa Bombo Bacolod para mapangat manamon ang mga programa para makabulig at mga PDLs na pinisusod sa mga kustodiya. Okay, sige. Sir Zamora, thank you, Gino. And once again, good morning, especially sa kay Attorney Dohilio. Sir, Sir Dohilio, mabalik ko sa imo, no? Sir, subong, no, kay holiday season kita on the part of BGMP Regional Office 6 and also with Negros Occidental District Jail together with Sir Abner as the warden. No, Sir Dohilio, kamusta subong ang inyo ning livelihood project, especially sa mga lantern making subong, Sir Dohilio? Base sa inyo nga mga monitoring, sir. So, ginakalipay gid namon Bombo Andrew, no, Yes, sir. na despite some pandemic nga gina-experience naton. This is a blessed year for our PTL and for the BJMP Negros Occidental. Kay sa subong nga tuig ang aton nga BJMP Negros Occidental may dako gid nga income in terms sa parole making sa livelihood projects ang aton mga PDL. Okay. So sa subong Disyembre lang ang aton BJMP Negros Occidental may total gross sales nga 2,329,900 pesos. Grabe. So imagine dako ini nga bulig, no, sa aton mga PDL sa bilog ng Negros. Wow. So, Sir Dohilio, as of this year lang gid na or last year, no? Sinilang gid no? Sa sinilang ni siya nga Wow, grabe, sir ba? And in fact, last year medyo mahina gid, no, kay kasagsagan sang pandemic. Oo. Wala gid halos nakaobra kay ginalimit naton last year ang activities ang aton mga PDL to prevent ang contamination sang aton Yes, sir. jail facility sa COVID-19. Oo. And in fact, sa out of almost 2.4 ni nga income na total gross sales ang BJMP Negros Occidental. Oo. I am glad nga ipahibalo, no, nga almost sobra katunga o almost mga 80% actually is coming from the Negros Occidental District Jail. So Okay. napasalamatan ko gid ang aton nga District Jail Warden. Si Jail Chief Inspector, but soon in few days time Jail Superintendent Abner Zamora, sir. Okay. So thank you very much. 1.7 million just this December, no, nga Grabe income ba? sang aton mga PDL, Bombo Andrew. Oo, grabe, sir, no? Kay, because of that, no, Sir Dohilio, expect nyo manibala sa amuning nga amount sa sining nga tuig ang mag-gross sa parole making? Sir Dohilio? So, actually, wala kami ga-expect, no, nga amo ginakadako. But Yes, sir. siguro, sa blessing man sa aton mahal nga Ginoo, nakakuha kita sa amo ni kadako nga gross sales sa aton mga PTL. In addition, siguro, ang nakabulig pagidra ang aton intensify sang aton nga live selling, online live selling sa Very mga effective, PDL gid. products naton. Oo, very effective, gid, sir, ang online selling, no? But, Sir Dohilio, may government office and the private companies maning usual nga naga-order sa inyo, sir. Kung sino pa bala, do mga suki, bala, sir? Dohilio? Yes, Bombo Andrew, ang aton mga jail units, no, through sa aton nga mga welfare development officers
Oo. Nag-coordinate sa aton mga NGOs, service providers para sa pag-market ng products ng ating mga PDL, especially ang parol, no? This yung tide season. Okay. So, Okay. Sir Duilio. Sige, Bobo Anthony. Do may ano no? Do may problem on the part sa kay Sir Duilio. Sir Duilio? Hello. Yes, sir. Oo. Gachapi, Bobo Andrew. Okay, sige no. Do medyo fluctuate ang aton nga signal with Sir Duilio. Sige. So Bobo Anthony, Sir Duilio? Ma-clear mo ko, mapatian mo ko, sir? Yes, Bobo Andrew. Okay, sige sir, no? Continue lang ta, sir, attorney. Muna no, atong good output in terms of gross sales natin, i-attribute natin ini sa aton pag-identify sa aton online live selling through sa aton provincial jail administrator. Jail Superintendent Mary Rose Laguyo. Yes, Sakit ini ang nagapasingkad, no? Kag ina-promote through online live selling ang mga PDL products naton. So, gina-monitor na gid kag gina-push, no, ang aton mga unit welfare and development officers. Yes, sir. Para nga i-market, i-maximize ang pag-market sa aton mga PDL products, especially ang mga parol during this Yuletide season, Bobo Andrew. Okay, well, that's very nice, good sir, no? Sir Duilio, ang amuning nga amount, mga pila gini sir ka mga PDLs ang gaobra, sir? So, sa Negros Occidental, a total of 377 nga PDL ang naka-benefits ini. So, grabe ba, no? Will extend also, no? Will extend also sa ilang mga family, respective families. Dako gid man tuod nga bulig. Pero Sir Duilio, base lang sa mga records nyo dira no nga natipon man sa BGMP Regional Office 6, diri sa Negros Occidental, may pila man sila kabilog nga mahuman within the day, Sir Duilio? Come again, Bumbo Andro, medyo Okay, sige sir, sorry no. Oo. Sige. Sir, may pila man sila sir kabilog mahuman sir sa isa ka adlaw ang 300 plus ka mga PDL sir, nga mga lanterns? So, depende na siya sa aton nga mga jail units sa Bumbuan, no? Sa order, no? Sa mga parole from the private and public sectors alike, no? Like sa kung pagkaihibalo sa sugid ni Sir Zamora, nga hindi halos makaarapal ang aton mga PDL sa order, grabe ang demand. Damo gid. So, siguro makadugang gid sini si Sir Zamora okay, paano sige. nila na survive nga maka-produce sa amo ni kadako despite sang demand. Grabe sir, no? Actually halos hindi nila kuno maubos ang demand sang order sa ila sang parol. Oo, no, to ko sa napato hindi man masasa, no? Grabe nga grasya man Sir Duilio. Yes, so. Sige, no? Sige, Sir Duilio, salamat, Ged. Padulungan ko si Jail Chief Inspector, soon to be Jail Superintendent, no? Sir Abner Zamora. Sir Zamora, good morning. Sir Zamora, good morning, sir. Okay, no? Medyo alang-alang man to ang signal, no, ni Sir Zamora. But grabe, no, kay suno mismo sa kay Sir Duilio, kay Attorney Duilio, nga 80% gid ang na-contribute sang Negros Occidental District Jail, no, diri sa Negros, sa bilog ng Western Visayas when comes sa parole making, no, o kung sa livelihood project man sa mga PDLs during holiday season. May mga before pa gani December, no, obra na sila ya kag suno mismo sa kay Attorney Duilio, mga 1.7 million pesos, no, ang na-contribute sa Negros Occidental District Jail. Wow. So dako na ina nga bulig para sa aton man nga makauturan nga ara sa sulod sang mga district jail sa konprisuhan, no. Way labot nga syempre ara sila sa sulod, no. It doesn't mean nga sa sulod ka sa prisuhan wala ka sang trabaho, no. Wala ka sang kwarta nga mabaton, but because of this project, no,
nga dako ni siya nga impact for the PDLs, no, kag para malikawan rabi ang depresyon, kamingaw, kasubo tanan, no, para sa amuni nga mga pamaagi dako gini nga bulig. Ayun sir, good morning, no, pasensya. Okay, sige. Ara si Sir Abner. Sir Abner, sir. Sir, anyway, sige sir, let's continue. anyway, nabatian ko tanan-tanan. Oo. Sa kay Sir Dohilio, kay Attorney nga Sige Sir Abner, continue sir. Occidental District Jail, no, diri sa Sir Abner? Sir? Mabatian mo ko? Okay. sige na. Try lang natin, no? Sir Abner, kung may earphones ka na, sir, kindly, sir, no? Gamit, sir, palihog ng, kung may, pwede nang maka-assist si imo, Sir Abner, no? Para maklaruhan mo kami, kag maklaruhan na mo ng imo nga audio dira kay kanugon sang no? Dako di sang achievement on the part sang Negros Occidental District Jail, especially on this livelihood project man, no, for the lantern making. Sige, Bongbong Anthony, balikan ko si Attorney Dohilio, sir. Dohilio, sir? Yes, Bumbo Andrew. Okay, sige. Actually, we're not talking only about income, no? Oo, yes sir, yes sir. PDL, no? We are talking here about hope, no? Yes, correct. Hope and especially during Yes sir, no, actually, ang halos tanan niya ginambal na Attorney Duelio. Okay, sige sir, continue. Kompleto Attorney. Ang mga detalye, actually, nag-submit kami sa report sa ilang region. Okay, sir. Kag napatag niya tanan-tanan gid. Wow. Kag kami, no, pareho man sa ginambal ni Attorney Duelio nga, kami man na-amaze man. Nakibot man kami sa turnout sang aton sumungan. Oo. So, sige, no. Attorney, ikatakaanay, Attorney Dohilio, balikan ko anay si Sir Abner, no. Kaya medyo fluctuate man itong iya signal sa internet. Sige, ma-continue lang ko na kay Sir Abner. Sir Abner? Sir? Oo. Okay. So, well, that's very nice. Maayo gid na, no? Nga okay. So, that's the reason why nga naga-delay. Sige. Oo, magamit si Sir sang earphones para siya sa aton, no? Makasabay siya sa aton, Bobo Anthony. Sige, no? Kindly, although something naga-prepare si Jill. Okay. Sir Abner? Sir Zamora? Sir? Okay. Oo. Well, no? Kung tanawin na to, grabe man nga mga insakto gina-mention to kay na ni Attorney Dohilio, no? Ang spokesperson sa BGMP Regional Office 6 nga. Not only for the income, but also for the hope, no? Kaya syempre, yung makautura nato ni kalabanan, madaan padre di pamilya, ginakis ang sulod sa prisuhan, no? So, ang mga nabilin rin nila nga mga mata, asawa, kabataan, so, basi bala mawadaan bisang kuaan bala sang pangabuyan bala kay syempre ang padre di pamilya amo na bing natabo, no? Ara mismo sa sulod sang prisuhan o kung saan sila ng mga district jails. But because of this project, no? Iskan ara sila tod sa sulod, makaganar sila gyapon kag makapadala, no? Sa ilan nga mahimata nga ridri sa guwa sa nga prisuhan. Sir Zamora, sir? Okay na? Hello? Yes, sir. Okay. Sir, mabatian ta kasubong. Yes, okay na ta. Gamit lang ko sang cellphone. Okay, sige. Yes, sir. Yes, sir. No, sir, maayo gid man nga balita so mismo sa kay Jail Chief Inspector Attorney Dohilio nga 80% gid ang na-contribute sang Negros Occidental District Jail from the livelihood, no, especially sa lantern making dira. So dako ina sir nga achievement, Sir Zamora, sir. Asawa, kabataan. So, basi pala mawadaan isang kuwaan pala sa pamawian pala kasi yung padre ng pamilya. Sir Zamora, sir? Para mismo susunod silang presuhan sila ng mga district jails. But because of this project, no? Okay. Sige, ito ba siguro lang? Okay, nag-monitor siya. Sige. Sir Zamora, ng lang garo sir, no? Ang mga naka-loudspeak na garo sir, mo lang. Kindly... Yes, sir. Oo, sige. Kumusta sa sulod ko? Okay, good sir, pero ang ako dra sir okay lang. Do medyo delay ko sa imo. Oo. Kay Sir Zamora, ang Facebook guro do medyo delay na guro sir, no? Sige.
monitor ka na lang sa amon, sir, sa tawag, no? Sa Zoom, via Zoom na lang kami, sir, monitor sa amon, Sir Zamora. Yes, sir, no, kami gani, sir, no, kibot man sang turnout subong kay Okay. ligat ka tuig, wala kita sang nakapanghimo subong sa parol. Yes, sir. Oo. Sige, Sir Zamora, okay lang. No, delay lang giguro na. Focus, ano ka na lang, sir, no? Palihog, monitor ka lang sabon sa Zoom. Ang sa monitor, medyo delay na siya sa Facebook. Sige, Sir Zamora, continue lang, ah. Wala, Oo. Actually, sir, delete ang sunod, no? Oo, pero okay lang. Hindi kita mag-intindihan na, hindi good. Okay, sige. Siya na lang. Okay, sige, sir. Sige, sir. Salamat, Sir Zamora. Sige. Okay. Attorney, Sir Dohilio, sir. Yes, Bumbo Andrew. Yes, sir, no? So, medyo doon na alang-alang gid si Sir Zamora ang sa warden sa Negros Occidental District Jail, no? Sige, by the way, salamat gid sa kay Sir Zamora, kaga congratulations on the part of Negros Occidental District Jail, no, sa pinakadako nga kontribusyon the whole Western Visayas na Sir Dohilio, no? Yes, Bumbo Andrew. Oo. Okay. But subong, sir, no, as you have mentioned, no, not only for the budget or the sa binta, but also sa hope, Sir Dohilio, na mention mo to kaina. Yes, Bumbo Andrew, no. Hindi lang ini tungod sang income, no, but because of the love sang aton mga private and public sectors, we are bringing the PDL not only income but hope, no. Yes. Pag-asa despite the pandemic, despite their situation sa sirkumstansya nga kung sabihin ara sila sa aton sulod sang mga jail facilities. But tungod sina nagasanag ang ilang Paskwa, no, sa subong Disyembre, Bumbo Andrew. Correct yan. And in fact, aligned gid na siya sa amon man nga kuan nga tema subong nga Disyembre nga lingkod ang aming handog, no, amo na siya. So we are thanking also ang aton mga unit welfare and development officers sa tagsa ka jail facilities. Yes, sir. Ang aton mga jail wardens nga nagtingwa man, no, para matigayon nga matagan sang pag-asa ang aton mga PDL paagi sa mga livelihood programs naton nga ginahatag sa ila. Oo. Okay, so kanami gid, sir, no, kay since panayas ang una, no, ang nasiling niblang mga livelihood projects, especially sa lantern making, no, maano gid kita bala, makapa-inspire man kita tuod, no, sa aton nga mga PDLs biskan ara sila sa sulod sang mga presuhan, Sir Dohilio. Yes, so Bumbo Andrew, hopefully ang iba naton nga mga PDL, no, mag-participate, no, sa nakita nila. So dako ang nabulig sini nga mga livelihood programs naton. So ang iban nga wala naka-participate, siguro ma-inspire hindi sila sa sunod nga tuig kun ara pa sila dira. Magtingwa man sila nga maka-intra sa sini nga livelihood program para sila man, no, makaagom sang income kag makahatag sang nga financial nga suporta sa ila tagsa pamilya nga ara sa kuwa samtang ara sila sa sulod sa aton mga jail facilities. Okay. Pero Sir Dohilio, paano ini, sir, no? Depende ini sa sir sa income for the 300 plus ka mga PDLs, sir. Paano ni siya, sir, ang system para makuha man ang ilabi nga mga commission like that, sir? So depende na sa aton nga mga jail wardens, no. Okay. Sila ang nag-facilitate kung paano ang distribution kag ang pag-divide sang income kag ang share sang tagsa-tagsa sa income ngayon. Okay. But Sir Dohilio, sa sulod diri sa Western Visayas, may pila ka mga district jails ang may amuni nga mga livelihood project kangay sang lantern making. Isa diri sa Negros, no, ang Ino DJ. Yes, so halos tanan man nato, no, nga mga dagko nga mga jail facilities, may Isabela, San Carlos, La Carlota, Cadiz, Ino DJ, Palay, Sagay, MBDJ Annex, Silay, La Castillana, Bago, Binalbagan, Kabangkalan, no. So ini sila tanan may mga
mga share sa income nga ginhambal ko nga almost 2.4 million gross Bumbo Andrew. Pero grabe sir, no? Sige, no? But subong gini nga tuig, doon nakabawi-bawi gid, no? Ang tanan kay as you have mentioned, doon nakahalog-halog ang tanan, Sir Dohilio. Sir? Okay, doon nadula man si Sir Dohilio, Bumbo Anthony. Nadula man siya. Okay, sige, no? Sige. So, maano kita anay Bumbo Anthony, ma-pause na lang kita anay for a while, no? Babalik lang kita sa ila for their last message na lang gid, no? Sige, no? So, mga kabombo, no? Nabatian to naton ang warden. Ara, okay na? Okay, sige, no? Mga kabombo, nabatian to naton ang spokesperson sa regional office, no? Sa Bureau of Jail Management, o kung Bureau of Jail Management and Penology, nga si Jail Chief Inspector Attorney Jeros Dohilio, kag ang warden sa Negros Occidental District Jail nga si Jail Chief Inspector nga soon to be Jail Superintendent Abner Zambora. So mga kabombo, dugangan ta na karon kag balikan ta sila, pero ito sila magatago sa plani ka mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuktanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum, nagikan sa Time check, Bombo. 43 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11 sang aga. Mga kabombo, welcome back sa nagapaday nga programa, ang Good Morning Philippines. So balikan na to no, ang spokesperson sang Bureau of Jail Management and Penology Regional Office 6 nga si Attorney Jail Chief Inspector Attorney Jeros Anthony Dohilio. Sir, good morning and welcome back. Sir, mensahe mo na lang gid no sa aton nga mga PDLs and also with the personnel of BGMP kag also sa mga family members bisang mga PDLs. Sir Dohilio. Once again, thank you, Bumbo Andrew. Yes, sir. You're welcome. Sa mga PDL, no, sa taitang tag sa kapamilya, ginapaabot naton nga ang aton BGMP, especially ang BGMP Negros Occidental sa pagpanguna sang aton mahugod nga Provincial Jail Administrator, Jail Superintendent Marie Rose Laguyo. Nagatingwa gid nga mahatagan kamo sang mga programa nga makahatag sa inyo pa kag mapahibalo sa inyo nga damo sang tawo pa sagwa sang ato mga jail facilities nga may pagpalangga kag concern sa pareha ninyo, no, mga persons deprived of liberty, especially sa subong nga mga panahon nga suffer gihapon sang pandemic. Ini makahatag sa aton sang kasanag sining pagselebrar naton sang pagkatawo sang aton nga mahal nga Ginoong Kristo. So hopefully hindi ka mo madulaan sang paglaom, no. Ari ang inyo BJMP nga magatingwa kag mahatagan kamo sa mga programa nga makapaayo sa inyo. Ginatinghuan ko man nga pasalamatan, no, ang aton mga unit welfare development officers, no, mahugod man nga nag-market sang aton mga products sang aton mga PDL kag sa aton mga jail wardens nga supportive sa sining mga programa
Yes, sir. Kag sa aton nga provincial jail administrator, no? Nga nagaduso gid sa pag improve sang aton mga online live, gina-schedule gid niya ini every week para at least ma-maximize ang pag-market sang aton mga PDL products. Okay. Sige, Attorney Jairus Duhilio, sir, salamat kino. And mga na lang Sulod po. pa ako po, Andrew. Yes. Ay, sir? Hello, sir? Hello? Yes, sir? Hello, sir? Okay. Sige, no? Ma-proceed. Hello? Yes, sir. Hello, Hello? sir. Oo. Okay. Sir Duhilio, mabatian, tagid ka. Oo. Sige, sir. Okay na? Hello? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Oo. Okay, sir. Sige, salamat. So, Oo. ginatamyaw ko na lang Yes, sir. na no nga PDL ton kag ilatag sa kahimata sa malipayon nga Pasko. Correct. Nga bagong tuig Yes, sa ilata na. Okay, and Merry Christmas man sa imo, sir, no? Kag sa BGMP Regional Office 6. And lastly, Sir Duhilio, salamat kid. And lastly, sa kay Jail Chief Inspector Abner Zamora, ang warden sang Ino DJ, sir. Mensahe mo na lang, sir. Bomboan ro sa liwat, no? Yes, sir. In view sa amon nga pamilya diri sa Negros Occidental District Jail. Nagapasalamat gyud kami sa opportunity nga gihatag sa Bombo Radio Yes, sir. Bacolod nga mapadangat man naton namon sa aton mga kasimanwa diri sa Negros Occidental kag sa Bugos sa siyudad sa Bacolod ang amon nga ginahimo nga mga proyekto para sa aton mga utod nga nakadetain sa sulod sa aton nga facility. Oo. Hindi dako ginabulig sa ila pamilya nga rasagwa. At the same time, isa na rin kita sa tunga sa pandemya, nadula man ang ila nga kamingaw tungod nga nawili sila sa pagpaghimo sila ng mga paroles naton. Correct. At the same time, naka-income sila nga nakabulikid financially sa ilang mahal sa kabuhi. So sa liwat, madamong salamat sa aton nga regional office, sa aton nga pagpanguna sa amon director, sa amon provincial administrator, diri sa probinsya sa Negros, kag kay Atty. Duhilio nga nagabuligid sa amon nga ma-market ining amon mga paroles sa ginahimo sa amon mga PD. Sa liwat, happy holidays kag madamo gid salamat. Okay, sige. Salamat gid Sir Abner, no? Jail Chief Inspector Abner Zamora, ang warden sa Negros Occidental District Jails. Attorney Duhilio, Sir Zamora, madamo gid nga salamat sa inyong tiyempo, no? Kag have a blessed Sunday and happy holidays, mga sir. Salamat, kid. Okay, sige. No? So, salamat, kid, no? Sa kay Attorney Duhilio and kay Sir Zamora, ang warden sa Negros Occidental District Jail. So, mga kabombo, no? So, Thank you very much, man. Bombo Andrew. Thank you sir. very much, kid. Salamat, Happy kid. holidays. Yes, sir. And Yes, sir. God bless. Okay, sige. Salamat. God bless you. Sige, no? So, madamo gid nga salamat sa BGMP Regional Office 6 kag sa Negros Occidental District Jail. No, kaga congratulations man on their part, no? Kay because nga sa mga livelihood projects nila, the unexpected baning natabo nga amo ni gilikid ako, no? Ang benta nila when comes sa mga lantern makings dira, no? So, masobra 300 man ka mga persons deprived of liberty ang nagatingwa man bi, no, nga madugangan grabe ang mga numbers of lantern nga naobradra nila kag para maibaligya sila, no, kag syempre tibalik man sa ila ang ila ning ginpangabudlayan man dira mismo sa sulod sang District Jail kon sang prisuhan. So time check 48 minutos nang nakaligad sa taknang alas 11 sang aga, mga kabombo, standby kamo dira, no. Kami dugang pagkikita mga talakayan nagapadayon man diri gyapon ang programa nga Good Morning Philippines, pero antes sina magatag ko na si planik mga importante nga mga panumdom. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong San Juan, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko.
Oo, sobra-sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sa suspected... Sige, mabalik na sa ato niya nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines, no? Sa subong iya nga Domingo, Bombo Andrew, ginapasalamatan nato ng ato niya nga mga bisita, yes, no? Kaya na-feature nato ng Turkey, no? Si Mama Nes Kuja, direkta iya sa may Turkey, kung sa liente. Medyo lululaylo. Ang ilang celebration, hindi man gid tanto celebration dito because kalabanan na Muslim. So, ati ang mga Christians, amo na nag-celebrate dito iya sang Christmas. Especially subong ati may pandemic pa. Okay? Yes. Sige, so sa ato nga Christmas around the world. And of course, sa kay Sir George de la Cruz, naging kaupod natin siya, isa ka educator, isa ka public school teacher, nagikan iya sa Handuman National High School, pero naging awardee no sa iya nga pagka-educator because nag-reach out siya sa community, Bombo Andrew, no? So nahatagan siya sang recognition kag iya ginakausagi dining mga basura bala, no? Titihalin sa banago mo, no? Sa higad suba, sa higad baybay, amo na sang sang una, sang gamay pa siya. So that's why nga may special gid nga place sa iya nga tagipusoon inang mga basura nga pwede mo gid nga makitaan bala, no? Bombo Andrew, basta may diskarte ka sa pangabuhi. So livelihood sa mga ginikanan, no? Sa community
amo man ining iya nga nangin focus man Bombo Andrew. Yes, para kay Bomboan, no? So, kung walang nasa Diyos ang awa, nasa tao ang tuwagin, no? So, malabot mo ganyan mo nga handom kung basta ikaw ang mapisan lang. Kag Bomboan, dugang paginaton sa aton nga mga bisita, no? Kag salamat sa mga organizers, kag members ng Sowing Legacy Movement for their advocacy, no? Nga isa ini sa ginatutukan man subong bing nga mga concerns, especially sa community and society Bomboan, nga dapat mangin patas bala, no? Ano man nga gender or ano ka man bing ano ni Bomboan ang imo nga sex tarbi mapalaki ka man og babae. Well, may mga community subong Bomboan nga nagatutok man dira, no, sa exploitations when it comes sa both genders, no. So let's hope nga mangin sa mga paagi sa sini mga pamatanon, no, matagaan gid pagtamod ang ilan ni nga ginadusok ag ang ilang advokasya Bomboan. Kag lastly Bomboan sa aton nga bisita, no, kag salamat gid sa Bureau of Jail Management and Penology Regional Office 6 sa ilang tagpamaba, saka Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio, kag ang warden sa Negros Occidental District Jail Bomboan nga si Jail Chief Inspector Abner Zamora. So congratulations on their part Bomboan, kay sila ning may pinakadako nga binta, no, kon income sa livelihood project ni nila nga lantern making nga nakadangat sila Bomboan for 1.7 million pesos from the Negros Occidental District Jail ang gini Bomboan. Kag dos sila ning may pinakadako nga contribution for the whole Region 6, no. So congratulations kag big help naman ni Bomboan sa mga kauturan naton nga ara sa sulod sang prisuhan, no, especially sa tong mga PDL so persons deprived of liberty Bomboan. Yes, that's right, no. So mga PDL sa mo gid every Christmas ka parole making, no, paghimo sang ano tawag sang Christmas lanterns, no. So amo ning ila sini nga ginahimo, no? So ti maayo gid nga kausa, no, nga ti makon mo pila 1.7 But all in all Bomboan for the whole Region 6 nga pagtipon so no, sa BJMP Regional Office 6 do may mga 2 million plus. So sila ang pinakadako. So sila do mga 80% gid sila Bomboan. Bongga. Grabe, so no? Congratulations. Yes. And sa aton yung mga kabombo, why naman kita may nabilin nga tiyempo. Standby na kamo ha sa pagpangalagad sa gitara sa bombo. May kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon kami ang inyong mga alagad. Bombo France, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansin Dolsorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio